Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 53 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Tentay 8 dias na lang kagapaskwa na. Oktubre 8 kita Sabado subong adlaw sa aton sining mga kabombo live gamlang taong Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo subong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalkuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalaguan nga mga balita mangin sentro karon sa aton sining pagpangalagad. Aganan na flyover design iconic suno pa sa Department of Public Works and Highways. Yes, iconic man kay ti sa iban di mo ni makita mo nga may nagatal nga girder. Amura gurong na namin nga iconic. Anyway, istoryahan ta na karon sa aton sining mga kabombo kay may development na daw. Gintukapan na nila ka plywood. Before and after. Nan sa aton sining mga kabombo. Istoryahan nato nila karon diri lang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa auto sa pihak sining bahin na pag-usmod sa dalan na Isnart. Nakalabot na sa City Engineer's Office. Sunod pa sa kay Mr. Jack Caculo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Dugang pa nga mga balita, police report sa most wanted person nga may kasong rape arestado. Update sa Estancia Massacre Special Investigation Task Group. Since day 1, wala nagapabaya. Naga-coordinate iyas pamilya. O galing kay ti nagatahod lang sila kag nagatag sila sa pagrespitar. Bangod nga yara pa sa kalisod ang pamilya. Pero ang bansang regional director why gidya krokagi iya pagkigangot personal ang makatapos ang Special Investigation Task Group. Agod nga magkuha nga affidavit sa pamilya sa biktima. Hasta lang sila kuno sa text. Amo gani hambal ko sa imo Ardelio, no? Ardelio, General Leo Francisco, sir. Ayun yung sinasabi ko sa iyo eh. Nalalansaan ako eh. Naninimaho ako ng malangsa dito sa Special Investigation Task Group na to. Wag mo nang hintayin na kabulilyaso pa ulit. I-overhaul mo na, General. Overhaul na lang yung sagot dito, yung makasusulbar dito sa Special Investigation Task Group. I-overhaul mo na, sir. Walang samaan ng loob kasi parang walang kwenta yung investigasyon nila eh. Narinig mo yon, General Francisco, sir? Baka alam mo na, baka nalingaw ikaw sa pista kapon sa kampo. Okay din yon. Pero nag-imbestigar pa rin ba yung mga tao mo sa SITG? Sa Special Investigation Task Group? Anak ng tinapa, basta ganon yung pag-istoryahan natin, General Francisco, sir, parang napipitla ako kagad. Anyway, amo ning mga dalaguan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad riman sa Bombo Hanay sa udto.
Nagdepensa karon ang Special Investigation Task Group Palibosfer through their spokesperson sang mga pahayag ni Police Brigadier General Leo Francisco. Ngayon sila kuno ang wala nagapabaya kag mahatag man o kung hindi ang affidavit sang pamilya sa mga biktima, mapasaka iya ginapasigurado sang Task Group Palibosfer nga makapasaka ini sila sang kaso nga may bastante sini nga ebidensya yang pamangkot sinong pasakaan nila sang kaso. Anong kaso ipasaka? Pila ka tawo ang kasuhan? Istoryanta na dugang karon driman sa aton sini nga palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang detalye sini imo bantayan pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga mainit naman nga mga balita kaupod sa Bombo News Center. Paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis. Gamit Pilipinas sa numang oras sa buong mundo, daritang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 8 na 2022 sa Christmas Countdown, 78 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Alerto sa Bulkang Mayon na posibleng itaas pa sa level 3. Publiko naman pinaghahanda sa paglikas. Samantalang Pag-asa at Feebox tinututukan din ang lagay ng panahon dyan sa Kabikulan dilan sa posibleng maging epekto pa rin ng anumang papasok na weather disturbance. Ang Pag-asa rin binabantayan kahit ang malalayong namumong sama ng panahon, lalo itong amihan po ngayon. Ang bagong talagang acting press secretary naman nakiisa na rin sa panawagan para sa proteksyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas. Samantala, ilang mga OFW, overseas Filipino workers doon sa Hong Kong, ikinatuwa rin ang wage hike sa kanila na $750 kada araw. Si dating Senador Manny Pacquiao naman nagpasalamat sa simula pa ay kampante na mababasura ang 2.2 billion pesos na tax case. Samantala ang Pilipinas naman bilang social media giant, abay may babala rito mga eksperto sa pag-open, pagbukas sa mga apps o application. Meron daw kasing ninanakaw ang password. Sa international news naman, halos 2,500 square meters o kilometers po yan ng teritoryo ng Ukraine na bawi mula yan sa Russian invaders ayon kay Ukraine President Volodymyr Zelensky. At sa atin namang sports balita, ang Mexican World Champion na si Fernando Martinez titiyaking all-out war sa kanilang rematch kontra sa dating Pinoy Champion na si Jerwin Angcajas bukas. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, nakisa rin sa panawagan ang bagong talagang Office of the Press Secretary Officer in Charge na si Attorney Cheloy Garafil
para naman sa proteksyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas. Nakiramay din ang opisyal sa pamilya na napaslang na broadcaster na si Percival Mabasa o kilala bilang si Percy Lapid sa Manila Memorial doon sa Parañaque City. Ayon kay Officer in Charge Garafil, ang kanyang pagbisita sa burol nitong si Lapid ay personal dahil sa siya raw ay long-time friend din naman ng kapatid nitong si Percy Lapid, ang journalist din na si Roy Mabasa. Nakisa din ito sa panawagan na makamit ang hustisya para kay Percy at umasa sa agarang ikariresolba ng kaso. Samantala, inamin naman ng bagong talagang acting press secretary na hindi magiging madali ang kanyang hahawakang posisyon, subalit nakahanda raw ito sa kanyang unang araw na pagsabak naman sa trabaho sa darating namang Lunes. Bombo Weather Update. Samantala, yung Pag-asa at yung PHIVOLCS ay tinututukan din itong lagay ng panahon dyan sa Kabikulan dahil sa posibleng maging epekto nito sa anumang papasok na weather disturbance. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Naka-alerto na Bombo Elmar, Bombo Ever, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology at Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa dito sa kalagayan ng ating panahon. Bakit nga ba kasali yung PHIVOLCS? Sapagkat ngayon may binabantayan na aktibidad dito sa Bulkang Mayon at posibleng makaapekto kung may papasok na weather disturbance dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Bagamat sa ngayon, Bombo Elmar, ipapakita natin yung data mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At ito yung tatlong nilagyan natin ng mga palatandaan yan. Ngayon, merong nasa itaas, ito yung ridge of high pressure area, merong low pressure area na dalawa. At yung pwedeng makaapekto sa ating bansa ay yung nasa level na ating itinuturo ngayon. Ito yung low pressure area na may potensyal na pumasok sa Philippine territory. Pero ganun pa man, napakalayo pa nito, mga 2,000 kilometro ang layo niyan, Bombo Elmar. Pero sa kasalukuyan, meron din tayong binabantayan dito sa bahagi ng Philippine Area of Responsibility. Sapagkat napaka-clear naman itong bahagi ng silangan ng Pilipinas, itong parte ng eastern section ng ating bansa. Pero may nakikita tayo na isang cloud cluster. At itong cloud cluster na ito, hindi man siya low pressure area at lalong hindi naman siya bagyo, pero pwedeng magkaroon ng development sa mga susunod na araw. So titingnan natin kung ito ay potensyal na maging isang sama ng panahon na magdudulot ng anumang epekto sa ating bansa. Lalo't ngayon ay unti-unti nang pumapasok ang lumalamig ng hangin. At ito yung tinatawag nating amihan season na maaaring mag-umpisa sa mga darating na araw. Sa kasalukuyan ay malinis na may tuturing itong paligid ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat may scattered clouds, ito naman ay dulot ng Intertropical Convergence Zone. Ang tinatawag na Intertropical Convergence Zone, ito yung breeding area ng mga low pressure area, nakalauna nagiging bagyo at nakakaapekto sa ating bansa. Ganun pa man, babantayan pa rin natin ang sitwasyon dito, Bombo Elmar, Bombo Ever, sa hinaharap na panahon. Bombo Elmar? Bobo Dennis, I'm just curious kung abutin pa ng ilang araw bago matiyak na magiging bagyo yung sama ng panahon na yan na napakalayo pa, sobro pang layo sa Pilipinas, sa Bobo Dennis. Well, sa ngayon, yung pinapakita natin kanina na medyo malayo pa, ito ay low pressure area na, Bombo Elmar. At muli nating ipapakita yung mapa na nagpapakita ng naturang lokasyon ng low pressure area. Ito ay nasa 2,000 kilometers mahigit, Bombo Elmar. At wala yang anumang epekto sa ating bansa. Pero siyempre, tayo sa Bombo Radio, advance na nag-aabiso sa ating mga kababayan kung meron man tayong namamataan kahit malayo pa na weather disturbance formation. Pero ang tinitingnan natin ngayon, yung mas malapit. At ito yung cloud cluster na ating ipinakita kanina, yan ay nasa may Philippine territory na. Nasa bahagi na ng Philippine Area of Responsibility. At ito
ay potensyal na magdulot ng epekto sa atin. Pero hindi pa yan bagyo at hindi pa low pressure area. Ibig sabihin, i-monitor na natin yung development niyan simula ngayon para kung sakali man na ito'y magiging shallow low pressure area and then later on maging low pressure area o active low pressure area, yan yung sunod-sunod na indikasyon at bahagdan kung siya ay magiging bagyo. Pero, hindi naman nakakapagtaka na magkaroon ng bagyo sa buwan ng Oktubre sapagkat nasa 4 na sama ng panahon ang maaaring pumasok o mabuo sa Philippine Area of Responsibility sa loob yan ng buwan ng Oktubre. At bago matapos ang taon, mga 6 hanggang 9 na bagyo pa ang maaaring pumasok sa ating Philippine territory. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, ay may malaga tayong pag-uusapan lamang na talagang apektado ang lahat, maraming aspeto ng ating buhay. Kasama natin ang Direktor ng Oil Industry Management Bureau, si Attorney Rino Abad. Ang kasama nyo ngayon ay si Bombo Elmar, si Bombo Everly, ang aking co-anchor sa Bombo Radio Philippines, nationwide and worldwide. Magandang tanghali po sa iyo, Attorney Abad. Magandang tanghali, Bombo Elmar, Bombo Everly. At magandang tanghali sa ating mga kababayan po. Alright, nagbabadya ng naiulat na rin ng Department of Energy at nagpahiwatig na rin ang tanggapan ng Oil Industry Management Bureau. Meron pa bang pagbabago doon sa big time oil price hike na maitatala dito sa crudo at medyo rin sa gasolina at sa petrolyo? Ano na ngayon ang latest ngayong weekend, yung mga estimate na ito, Attorney Abad, sir? Well, ang pinaka klaro na magkakaroon tayo ng increase. Ang estimate po natin sa gasolina ay more or less 1 peso po yan. Estimate po ito. At ang sa diesel ay mukhang lalagpas ng 5 pesos. Itong ating kerosene ay mukhang lalagpas ng 3 pesos. Per liter po lahat yan. Ako, alam mo, napawaw ako nang sabihin mo na muntik na akong mahulog dito sa upuan ko, Attorney Abad. Mahigit 5 piso kung sakasakali. Ano pong mga dahilan nito at parang big time oil price hike ito? Director? Well, ito na po yung ina-anticipate na sana hindi ginawa pero ginawa talaga ng OPEC Plus na nag-pronounce sila sa meeting nila nitong nakaraang Wednesday lang nitong week. At agara namang i-pronounce ito, na i-announce nila na may plano silang magbawas ng around 2 million barrels of crude oil per day. So, mga around 2% yan ng global supply. Pero sa agarang desisyon na yan ay i-epekto ang plano, ay i-epekto ngayong palapit na November. So ito'y malakihang bawas kung ikukumpara natin doon sa plinano nilang production cut noong October na 100,000 barrels lang per day of crude oil. So mukhang malakihan ito at talagang nabigla ang market at ito na nga nagkaroon ng malakihang increase ang trading price, international trading price sa week na to na siyang nag-cause nitong mga sinabi kong estimate na mangyayari, magiging effective next week. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question to Director Abad. Go ahead. Yes, Director Rino Abad. Dito nga po from September 6 na nagkaroon po tayo ng rollback hanggang po ngayon na noong October nito pong nakalipas lamang na linggo, nasa parang 8 pesos kung tutuusin yung parang naging bawas sa presyo po ng diesel. Dito na lang po sa diesel. Parang ito pong itataas niya, parang bawi-bawi po, mahigit 5 pesos po yung magiging taas dito sa presyo po ng diesel. Papaano po yun? Meron po bang, kumbaga naman, naging magandang epekto ito sa atin pong sektor ng transportasyon kung sakali po itong pagbawas ng presyo ng diesel sa nakalipas pong mga linggo? Well, ito'y sagutan ng estratehiya sa consumer side. Ang malakihang bansa dyan na nakaka-apekto dun sa consumption ay of course yung 27 member countries ng EU, UK, US, allied countries nila like Canada, dito sa atin nandyan yung South Korea, Japan.
lahat ito ay nagsumusunod dun sa mga plano na ibaba yung demand. At nangyari nga ito, sunod-sunod na interest hike ang ipinatupad. Siyang nag-cause nung pababa ang demand. But in the first place, in the second place naman, nakabantay po itong mga supplier side naman. Kaya yun ang masakit, ang nag-threat na sila nung last month na kung tingin nila ay magbababa ng demand, ay magbababa din daw sila ng supply. True enough, yung nakita nating record sa August, meron na pong estimate na nag-oversupply na ang ating petroleum products ng around 1.9 million barrels of per day. Meron sa OPEC mismo, ang oil market report nila ay nag-estimate ng 1.5. So ito po'y intentional na gusto nilang tanggalin dahil tuloy-tuloy na bumubulusok yung price from June, start ng March up to June sa kataasan ng more than $120 per barrel. Ngayon umabot po tayo as low as 80. So ngayon umakyat na po tayo ngayon ng 90, 93, 94. So talaga ang tingin natin, ayaw po nila talaga magdire-diretso at makabalik sana tayo nung dati before the Russian-Ukraine na nasa 60 to 70 kasi malapit na nasa 80 na Oo nga, no? So talagang gusto nila ibalik. Ang estimate po nakikita namin sa report baka umabot hanggang 110. Bumalik uli sa 110. Pero yan ay mamatsyagan natin kasi itong pangako nila na 2 million, sa totoo lang ang may kakayahan lang po diyan ay 3 bansa na lang na magbawas. Yung Russia, yung Saudi Arabia at United Arab Emirates. Ang alam natin, ang Russia, kailangan niya ng revenue. Ito namang United Arab Emirates, 3 million lang ang kanyang pinoproduce. Baka maalanganin ang revenue niya kung magbabawas pa siya. Si Saudi po ang may tsansa dahil nasa 10 million siya. Yun nga lang, kung hindi siya sasamahan nitong mga kasama niya, baka mag-decide siya ultimately na konti lang. So, initial impact, ito po yung epekto, medyo nagpapanik ang market next week. Pero pag hindi po yan na follow through ng actual implementation nila, na talagang nagbabawas sila, baka ang market naman bumaliktad uli at makabalik tayo sa rollback. Briefly lang, bago ko namin pakawalan, may call din dito sa Bombo Radio Iloilo. Ang tanong dito, Director Abad, posible ba na magmahal ang gasolina naman na sobrang laki dati? Kasi ngayon, ang mahal ngayon, sobra itong diesel. May posibilidad ba ng ganun, ang gasolina naman, Director? Well, ang ating pong naobserbahan nung bumalik uli ang refining ng petroleum products, ang kinukulang talaga ay itong manufacturing side, which is yung heavy product, which is diesel. Ito kasing transport natin, nagsisimula pa lang bumalik ang transport sector sa global level. Kaya hindi pa gaano kalaki ang demand sa gasoline. Pero may tsansa po yan. Kasi pag talagang totally makabalik na po yung global economic activity, ay talagang magkakasabay na po yung manufacturing side, which is diesel-based, at saka yung transport side, which is gasoline-based. Ngayon kasi pababa ang demand. In fact, may ina-anticipate na posible sa fourth quarter magkaroon ng recession, sa first quarter magkaroon ng recession. So, talagang hindi mo mapataas ang transport sector na makabalik doon sa pre-pandemic at pre-Russian-Ukraine. So, itong manufacturing, hindi po nakakaalagwa yan kasi may consumption problem po talaga ang mundo. Kailangan talaga nating gumamit ng mga produkto at supplies. Kaya nauuna po ang diesel sa agrabyado doon sa supply problem. Kaya nagkakaroon ng pag-increase na grabe doon sa price. Nako, hindi naman sa sinasabi namin ikaw ang bearer of bad news, pero minsan good news po ang dala nyo sa taong bayan. Maraming salamat po sa pagpaunlak sa Bombo Radio kahit na nanghalian po kayo. Attorney Rino Abad, Director ng All Industry Management Bureau po, sir. Maraming salamat po at good afternoon. Magandang hapon po sa lahat. Alright, maraming pong salamat. Standby ang Bombo Radio Legazpi, Bombo Radio Jensen sa ating madadagdag na mga detalye. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Natuwa ng ilang mga kababayan natin ang naging anunsyo ng Hong Kong government kaugnayan sa wage hike o dagdag sahod para sa mga overseas Filipino workers o OFWs. Tumuntong na kasi sa 4,730 Hong Kong dollars o katumbas po yan ng 750 pesos ang itinaas na sahod ng mga OFWs sa Hong Kong. Kaya naman, laking tuwa ng mga kababayan natin ang magandang balita na ito sa pasahod. Kaya naman ilan din sa mga OFWs na nakabase sa may Hong Kong ang nagpaabot na din ng mensahe sa Bombo Radio kung saan ilan sa mga ito ang nagsabing kahit man maliit ito ay biyaya pa rin na sagot sa kanilang panalangin. Ayon naman kay Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople, ang nasabing dagdag na sahod ay malaking tulong talaga para sa mga Pilipinong kasambahay doon sa syudad. Samantala naman, dating Senador Manny Pacquiao may reaksyon matapos ibasura na ang kanyang kaso may kinalaman sa tax evasion. At nandito sa linya ngayon ang Bombo Radio Jensen. Mistulang nabunutan ng tinig si dating Filipino boxing champion Manny Pacquiao matapos na ibinasura na ng Court of Tax Appeals ang tax case nito. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Jensen, ipinaabot na ni dating Senator Pacquiao ang kanyang pasasalamat dahil lumabas na rin ang anya ang katotohanan. Inihayag nitong napolitika umana siya noon kaya nagkaroon ng nasabing issue at dahil lumabas na ngayon ang desisyon ay nalinis na ang kanyang pangalan. Aminado ang 43 anyos na si Pacquiao na bumabagabag sa kanya ang hinarap na tax case kung saan malaking sagabal umano sa kanyang magandang mga plano at lahat ng galaw para sa mga kababayan. Sa simula't simula pa ay kampante sila ng may bahay na si Jinky Pacquiao na mabasura ang kaso dahil tinutupad naman nila ang kanilang obligasyon na magbayad ng buwis. Iginiit nito na nagbayad na siya ng buwis sa US at hindi na dapat magbayad sa Pilipinas dahil sa may kasunduan ang dalawang bansa para maiwasan ang double taxation. Sagabal sa mga plano mo, sa mga lahat ng galaw mo, ay at least now makakahinga ka ng maayos at hindi ka na, kumbaga, hindi ka na nag-iisip ng ganyang mga bagay. Hindi naman totoo yung mga numbers at saka yung mga balita na lumalabas nung ginagamit nila. So, kami naman, nagpakita naman kami ng mga papers na kami ay nagbayad. Hindi ako na-inform ng sinasabing violation at saka hinanapan nila ako, and then sabi ko hindi naman pwedeng mag-double taxation dahil pag nagbayad ka sa Amerika, hindi pwedeng magbayad ka ulit dito. So hintayin nyo lang yung mga papers galing sa Amerika para mapatunayan namin nung kaya lang nagdesisyon na sila, and then nung dumating yung mga papers, hindi na rin nila tinanggap. Okay. So yun yung ganun yung mga nangyari. Dahil lang to sa politika nung araw eh. Kaya nagkaroon tayo ng ganyang issue. Pero nagpapasalamat ako dahil yung katotohanan ay lumabas at na-clear ang lahat. Kampante naman kami from the beginning pa lang, ay wala naman kaming itinatago. In fact, gusto nga namin magbayad kami ng taxes dahil nakakatulong din naman to sa ating gobyerno.
Nagbunsod ang kaso ng akusahan ng Bureau of Internal Revenue ang dating senador at asawa nitong si Jinky ng hindi pagbabayad ng 2.2 billion pesos na buwis mula 2008 hanggang 2009 sa 49 na pahinang desisyon na walang nakitang anumang sapat na ebidensya ang Court of Tax Appeals na hindi nagbayad ng buwis ang dating boxing champion. Ibinaba ang desisyon noon pang September 29, subalit ito ay inilabas lamang nitong Biyernes. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Jensen. Ito si Bombo May Declaro para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Jensen. Basta Radio, Bombo! Dito sa Pilipinas, abay, maraming mahilig sa social media. May babala rito ang mga eksperto. May mga detalye pa si Bobo Alay sa Eclarinal. Nangunguna nga ang mga Pinoy sa paggamit ng social media application na Facebook kung saan may kabuuang 91 million o 78.75% katao ang gumagamit nito. Kaya naman nagbabala ang Meta sa milyong-milyong gumagamit ng Facebook dahil na-expose umano sila sa nakakapinsalang application ng smartphone na idinisenyo upang makapagnakaw ng mga password sa social networks. Ayon nga kaya Global Threat Disruption Director David Agranovich, sa taong ito, nakakagambala daw dahil mahigit 400 na malisyosong application na ang nagawa para sa mga smartphones mula sa Android at iba pang softwares na downloadable na daw sa Google App Stores. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. No single company can protect people alone. We also know that these scammers constantly adapt to detection by app stores, by researchers. Now, here we reported our findings to Apple and to Google, and as far as we know, all of these applications have been taken down. But we also are sending notifications to users on our platform who may have been impacted by these applications. At yan si Global Threat Disruption Director David Agranovich. Dagdag pa dito mga kabombo at ka-Star Nation, ang mga applications daw na ito ay madalas na humihiling sa mga tao na mag-login gamit ang kanilang Facebook information para magamit sa pagnanakaw ng mga username at password kung sakali na mailagin ang hinihinging impormasyon. Sa ngayon naman, pinapaalalahanan naman ng mga IT experts na ang lahat ng may access sa mga social media platforms na mas mag-ingat sa paggamit ng nasabing application. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ngayon ng Ukrainian President na si Volodymyr Zelensky na nasa halos 2,500 square meters na ng kanilang teritoryo ang kanilang nabawi mula sa Russia sa panibagong opensiba na nagsimula nga nitong nakalipas na buwan. Ayon kay Zelensky, sa loob lamang daw ng isang linggo ngayon, nagawang mapalaya ng kanilang mga sundalo ang nasa 700 mahigit na square kilometers ng kanilang teritoryo sa may bahagi ng eastern Ukraine at 29 na mga settlements kabilang na ang 6 na mga lugar sa riyon. Sa kabuuan, nasa mahigit 2,000 square kilometers na ang kanilang lupain at 76 na mga settlements ang napalaya mula sa kamay ng Russian forces. Sa nakalipas lamang na araw, mas naging agresibo sa opensibang Ukraine para mabawi ang kanilang mga teritoryo sa northeastern at southern region ng Kharkiv at malapit din sa kabisera ng Kherson na nasa ilalim naman ng kontrol ng Russia. Ito'y kasunod na rin nga ng pagdeklara ni Russian President Vladimir Putin sa 4 na riyon ng Ukraine na kanila na umanong sakop. Bombo Sports News. Abay, ang Mexican World Champion na si Fernando Martinez may babala na all-out war sa kanyang karibal, ang dating Pinoy World Champion na si Jerwin Arcahas. May mga detalye pa itong si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Almar, ibubuhos umano ni World Super Flyweight Champion Fernando Martinez ang kanyang galing at lakas sa muling paikipagbakan niya sa ring sa karibal na Pinoy challenges na si IBF Junior Bantamweight Jerwin Arcahas na gaganapin sa Dignity Sports Park sa Carson, California bukas. Ayon kay Martinez, isang matinding bakbakan daw ang magaganap bukas sa ring. Dagdag pa niya, hindi niya raw bibiguin ng kanyang mga fans maging ng lahat ng manonood para mapigilan na mabawi ni Arcahas ang kanyang korona. Bilang isang kampiyon, anya ni Martinez, buong puso at may pagpapakumbaba daw niya bibit-bitin ang responsibilidad na ipinagkaloob sa kanya. Una rito,
Ang Mexican na si Martinez ay wala pang talo at may record na 14-0 with 8 knockouts na nakapagpaulan ng maraming suntok nitong buwan ng Pebrero kontra kay Arcas kung saan nasnatch niya ang belt ng Pinoy via unanimous decision. Samantala, sa NBA sa mga laro nitong araw, nagtala ng ikalawang panalo ang Boston Celtics matapos na ilang paso ang Charlotte Hornets na may score na 112-103 sa ikatlo nilang games ngayong NBA preseason. Habang ang Hornets naman ay bokya pa rin sa tatlong laro. Sa ibang games, hindi rin nagpauli ang Miami Heat na iposte ang ikalawang panalo sa tatlong games nang mabiktima ang Memphis Grizzlies sa score na 111-108. Sa kabilang dako, ang New York Knicks at Houston Rockets ay wala pa ring talo sa kanilang tig-dalawang games. So, linggo na ng buwang ito, magsisimula ang bagong season ng NBA. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, hindi lamang pala si Jerwin Angkahas ay manglaban bukas, maging yung iba pang laban ng iba pang boksingero natin. Itong si Pinoy Olympian, Bombo Jason, si Yomer Marshall, yung Olympic medalist, si Yomer Marshall, may laban din bukas. Kasama ito nga si Jerwin Angkahas bukas din. Mga kabombo, Castor Nation, mayroon tayong trivia for today. Dito nga sa Ethiopia, pinagdiriwang ng mga tao doon ang Pasko tuwing January 7 yan, alinsunod sa Ethiopian Orthodox calendar. At kaugnay nga yan, mga kabombo, Castor Nation, tinatawag ang kanilang Pasko bilang Gana o Gena. Fact check, hindi gaanong uso doon ang pagbibigayan ng regalo, kundi para sa kanila, ito ay time for church, games, and of course, food. Sa ating Christmas countdown, 7 to 8 days to go, bago ang Pasko. Mga kabombo kay Star Nation, yan po ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Balikan lamang natin ang mga headlines. Ang alerto sa may bulkang Mayon, posibleng itaas pa sa level 3. Ang publiko naman pinaghahanda sa paglikas. Samantala din naman ang Pag-asa at ginarin yung PHIVOLCS ay tinututukan din itong lagay ng panahon dyan sa Bicol Region. Dyan sa posibleng maging epekto raw ng anumang papasok na weather disturbance. Kaya yung Pag-asa po ay binabantayan din kahit ang malalayong namumunsama ng panahon. Ngayong papasok na itong tinatawag naman na hanging hamihan. Bagong talagang acting press secretary naman nakiisa sa panawagan para sa proteksyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas. Siba pa nating mga top headlines ngayon tanghali, ilang mga OFW dun sa Hong Kong abay, ikinatuwa rin daw ang wage hike sa kanila na taas na 750 pesos. Katumbas yan sa isang araw. Dating senador na si Manny Pacquiao nagpasalamat sa simula pa lamang ay kampante na mababasura ang 2.2 billion pesos na tax case. Samantala, ang Pilipinas din bilang social media giant, abay, may babala dito mga eksperto sa pag-open sa mga apps o applications. Meron daw kasing ninanakaw na mga password. At sa international news naman, nasa halos 2,500 square meter o kilometers na teritoryo nabawi ng Ukraine mula yan sa Russian invaders. Ayon yan kay Ukraine President Volodymyr Zelensky. At sa atin namang sports balita, ang Mexican World Champion si Martinez titiyaking all out war sa kanilang rematch bukas kontra sa dating Pinoy World Champion na si Jerwin Angkahas. At kayo na pala, ihabol ko lamang dahil sa kayo ng pagkumpirma sa atin ng opisyal ng Department of Energy. Mahigit pala 5 piso mga kabombo ang all price hike sa papasok naman na susunod na linggo. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa takna, sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, atensyon sa mga motorista. Batian nyo man to siguro ang last part sa pahayag ni Bombo Elmar, nga gina-confirm sini sa Department of Energy nga 5 pesos ang malapit na 5 pesos ang igasaka sa presyo sa diesel by Tuesday. Sa aton sinikiron niya nga mga taga-Palamati, ang gasolina 65 centavos ang posible sini nga igasaka
Kag ang kerosene is 2 pesos and 49 centavos by Tuesday. Sa aton sining mga kabombo sa kinaandan, ang mga posibleng oil price hike ang gina-anunsyar as early as mga kasubong sining adlaw, Friday or weekend sa aton sining mga kabombo. Kag ang iya sining effectivity Tuesday sa aton sining matag palamati. Amoy na sa aton sining mga kauturan bantayan ta ini kay another pala sa ano naman isang aton sining kanon iya nga mga drivers matapos nga ti may ara na sila sang fare hike, no? Nagsaka naman ang pletihan sa mga di pampasayro sining salakyan. Here comes a panibag-o na naman sining plus anon ang 5 ka pesos nga dugang sa close to 5 pesos nga dugang sang presyo sang diesel. Ang oras 34 minutos na kaligad sa takna sining last 12. I-check naton si Bombo Angel Tan. May follow-up report siya, may kantanan sa aganan na flyover. Ang Department of Public Works and Highways nagpahayag nga iconic kuno ining disenyo sang another controversial project nga gin-construct sang controversial man nga kontraktor among International Builders Corporation. Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report please come in. Nautod ang linya ni Momo Angel. Momo Angel, please come back. Yes, Bombo Champ. Okay, yes, go ahead. Audible na ko, yes. Sa interview sa Bombo Radio, kay Department of Public Works and Highways Assistant Regional Director, Engineer Jose Alfruto, iyaging pahayag nga ang mga nagkakakita subong sa agaran flyover ang kabahin sang ongoing nga process ka proyekto kag makabig nga iconic ang flyover nga ini nga may yara pareho apat ka lanes sa ungka flyover nga pareho man ang kalabugon. Ang scope sang obra, Bombo Champ, ang wala pa nabutang just like ang end sang diaphragm kaga wala pa pati ang shirkies amuna nga kung makita nga dugang nga ini siya, Bombo Champ. Dugang pa sang natungdan kasunod sa configuration sa dalom ang flyover bali hindi kakambal, Bombo Champ, tayon nga diretsohon ang structure sang flyover. Bali ma-adjust anay sa kung ano ang alagyan sa idalom. So paang pagpaintindi man din ni Assistant Regional Director Jose Alfruto nga ang mga flyover, Bombo Champ, hindi ka hambal nga bisan gustohon pa nila nga diretsohon na lang diretso nga lane ang let's just say ang flyover hindi ina madali-dali kay ang sa idalom wala, Bombo Champ, ka mga alagyan kina-consider pa ina. So ang nanamidya nga diretso langkoyon. Langkoy balang wala sang tinabuan. So kung mag-amo sinang sistema, hindi man inaiya pwede kag maburubudlayan, Bombo Angel. But ang mga technical terms abi, kag kung maghambal ikaw nga mga iconic ang design, so on and so forth. But sa mata iya sang taxpayer, sa mata iya sang ordinaryo sining tawo, malibogin man ang ulo mo nga amay amo siniya ho. But hatagan tas ang kaygayunan nga mapathag inisang nga Department of Public Works and Highways. So unang rason is that nga hindi niya pwede siling nga langkoyon kag sabisan diin kag man niya magkanto, hindi mo ni siling nga malangkoy kundi may ara ni siya sang kun akoy sa akon sini nga mga paghangop kundi may frame by frame or piece by piece ang ila sini nga pagplastar kay ti prefabricated ini mo. Bombo Angel, kung hindi ako magasala, kung hindi man siya prefabricated, ginahimo ni nila is ginasugpon-sugpon. Doon mo sina, Bombo Angel. Yes, Bombo Champ. So bali, ari pagid ang dugang pagid nga impormasyon, naghambal man si Engineer Jose Alfruto nga pati ang sabuhang kagang hibawaan nga mga flyover ang gina-consider man nila sa pagpatindog sa sining flyover, Bombo Champ, is ang alagyan sa idalom. So pasundan gid man ini. So ginabulubanta nga anytime sa first quarter sang tuig 2023 pwede na magamit ang aganan na flyover. Dugang pa sa nga tungdan,
quite challenging ining proyekto nga same sa ungka flyover nagakinahanglan sa mga experts kaga mga tao nga ang ilaman mismo expertise is directly sa pagpatindog sang flyover. Kag ang mga lessons nga nakuha sa ungka flyover Bombo Champ amo na ang pagiging mindful para hindi na suno kay Engineer Alfruto nga maliwat matabo sa iba niya proyekto ang kung ano man ang natabo sa ungka flyover kaga amo na Bombo Champ mas unahan dapat kag mangin proactive ini ang payag ni Engineer Alfruto kaga yari at pamatian ang nangin payag siya and nagabangian pagani hindi na siya tadlong even ang aton nga flyover sa ungka no, it's not a straight line. Nagatsaka siya nga may kurbada. Sunod kita sa configuration man sang karsadas dalom. Kay limited abi ang aton right of way. Ako pwede lang tani tatlungon ta lang no bisan tiko ang kalsada. We will be experiencing that with buhang also at hibawan. Kay isa ina sa mga considerations naton hindi lang basta-basta natin nami tani kun ako lang yan nami tani tadlong. Galing kay pasundan naton ang whatever area na kaya naton ubrahan. Although it may need additional acquisition gani para mas makayo nato ng iya geometrics no. Tama na ang mga observations kag siguro mga manifestations sa ano naton sang mga characteristics sa mga structures nga gina-construct naton sa buong simultaneously. And target naton dira is anytime by the first quarter of 2023. And of course, ibagawan ang design niya, iconic ina siya, almost the same length na sa ungka. Pero kita mo na from 4 lanes, no? Nga kung kami dili sa may ungka flyover, masaka ka na sa 4 lanes nga na, no? And then ang northbound, diri ya maagi sa kilid sa right side system nga tulay. Ang southbound naman, diri naman niya manao. Balik pinto naman sa halin niya, no? Kag magkita, no? Diri siya naga-diverge, diri man siya naga-converge, no? So though iconic gawa itsura, it's quite challenging, you know. I think these are projects man nga though it needs man expertise man kay these are not ordinary bridges, no? Kay may mga iba sa mga characteristics, no, and nuances kung paano manobraod. But we give it time dated, no. But muna gani ang aton nga mga lessons sa experience makuha nato mga we become more mindful and conscientious, no, will not be leaving area for something that will happen again as in case. Mas unahan na nato, mas proactive na kita. Nabatian ta Bombo Champ ang nangin pahayag man ni Department of Public Works and Highways Assistant Regional Director Engineer Jose Alfruto Bombo Champ. All right. Nagalibog ang ulo ko sa sining iconic. Paano iconic ni ang design sang Aganan flyover man? Kay actually Bombo Champ ni Yara parte amo to gina sa explanation man ni Engineer Jose Alfruto may Yara parte nga ang sa northbound dala Bombo Champ ka direction sa right side maagi ang salakyan kag ang sa northbound kumbaga may parte nga nagatabo ini siya Bombo Champ wala lang ini siya basta-basta nga diretso same sa explanation tabla kay na Bombo Champ wala siya nagadiretso nga klase ka flyover bali dumiyara part nga nagatabo anay ang anagyan before ka magsaka nag-converge kaga diverge ang salakyan Bombo Champ ina ang base sa pag-explain man kaga paghatag sang direksyon ni Engineer Jose Alfruto Bombo Champ. Do hindi ko kahangop ginapangita kundi ang definition sang term sang iconic adjective relating to or of the nature of an icon. Di paano mangin iconic ang isa ka structure kung depiktuso? Amoy na Bombo Champ. Ano si Engineer Alfruto man? Sir, with all due respect, gina-sugarcoat mo lang para matabunan ang kapalpakan? Ano plastada man? Kay hindi man kita bulag, bungol, kumplito man ang natural senses sang mga Ilonggo taga-syudad kag probinsya sang Iloilo nga makita nga ti indeed may ara sang flow sa sining mga proyekto Bombo Angel, no? Ang aton siniya gusto mabatian kag assurance from the Department of Public Works and Highways and the contractor, the
International Builders Corporation, nasumura na kita sang mga iconic, kung ano pa dira nga mga sugarcoat, pag sugarcoat iya sa parang mahagan-hagan ang kontrobersiya. We are sick and tired, Bombo Angel, sa mga kasubong sina. You know what? Ang gusto nga balaan subong sang pumuluyo sang mga taxpayer kung san o mahuman nga amo sining sistema nga nag-amo sina kag paano sina nila kayuhon. Ti Engineer Leog ko bala, na-explain bala nila ni Bombo Angel kung nga amo sining sitwasyon nga may mga plywood sila nga gintabon. Ano na pamaagi ina sang repair pagkayo or gintabunan lang na para nga hindi makita? Actually, Bombo Champ, sa pahayag ni Engineer Jose Alfruto, ang scope of work wala pa natapos o kung wala pa nabutang, amo na nga may makita nga ang end, amo to kay nahamba ko Bombo Champ, ka ang end of diaphragm wala pa, amo na daw makita nga daw kulang pa kuno bala Bombo Champ, kay wala pa mismo natapos ang construction mismo sang flyover sa Aganan Bombo Champ. Ina ang base sa pagpahayag man ni Engineer Jose Alfruto. So amo na ang explanation naging hatag ya sa aton kag ang actually ang plywood gani Bombo Champ gina-question man ini kay syempre wala man di kay amo na nakita sa mga tao nga ganga kag do nakambal nga very hindi just sa public kay syempre hindi taman pagpakamuyon basi magtabok to bigla ti hindi taman lang balaan ti amo na wala ang Bombo Champ sa plywood gina amo na ang isa sa mga question man nga until now ginahulat ta ang sabat nila kay wala sila nakahambal exactly kag directly kumpara sa diin inang plywood nga gimbutang nila para tabunan ang gap o kun ang space between sa duwa ka sementado nga part sang Aganan flyover Bombo Champ. Yes. Pero paano sila nakaplastar na nakalabot na sang amo sini kung hindi kompleto ang scope of works? Now, amot kong mahangpan mo ako kag mahangpan ako ni Engineer Jose Alfruto nga hindi man kita tanan particular kag makahambal kita bala nga hindi tanan pareho sang nahibaluan ni Engineer Alfruto, hindi tanan nga Ilonggo engineer nga makahangop sang mga technical terms. No? When you are referring to or speaking of sa mga katulad sini, sa mga construction, so on and so forth, no? Kay do kabudlay hangpon nakalabot na sila sa amo sini nga stage pero wala pa ang tanan nga scope of works. Paano man? Kaya ang scope of work sa construction, statement of work ni siya Bombo Angel or dokumento o ginabutang dira, gina-describe, nakapagkit dira ang kalawigon sang trabaho para nga successfully makomplete ang proyekto, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, gina-describe sang scope of works kung ano or scope of work ang mga task nga kinahanglan pati gayunon. Oh? Sa aton sini nga mga tagpalamati, nakalabot na sila sa amo sini nga plastada. Tapos mambalaya nga hindi kumplito ang scope of works. Ano man, sa naked eye lang sang isa, koordinaryo nga tawo, nung kunti nagatalang before bala Engineer Leog ko, pakita. Ang gabuka siya bala. Ang kay may exam na. Amo sinang sistema. Nagbuka siya. Why man na nila may eksplikar nga mahapos abim hangpan sang taxpayer kung nga nag-amuna, nagkabos amon takod,
Amo sinang explanation. Now, after nga nanging kontrobersyal ining nasambitan niya karon nga sitwasyon dira sa Mayaganan flyover, amo na ning after niya. Tinabuna na. Kay kung lang tawon nimo, Bombo Angel, ang nagasagang na sa duwa ka nang tawag nila, duwa ka span or girder, ang iya sining nagasagang sinasaya, medyo gani do nagatabingi mano. Granting for the sake of discussion, mahuman na abi, safe bala ina agyan dira sang mga salakyan? Damo sinabala, dapat man tani, iplastar man sang mayo bala sang Department of Public Works and Highways. Ang matutuon real-time problem senaryo, kag kung anong plano nila para nga masolusyonan ini. Hindi kay hambalon talang iconic, ang mga diaphragm, isyado na yung ka-technical, katama, nga only ang mga engineers lang ang makahangop kung hindi nila ipatpaton gid sa taxpayer o sa pumluyo nga amo gali ni sinaw, magabag ka nga diaphragm, amo ni siyang amo sina. Kabudlay, Bombo Angel. Yes, Bombo Cham, amo man to gani ang dugang manyambal ni Engineer Alfiruto nga ang mga lessons nga nakuha sa ungka flyover, una-una ko namang mindful na sila kaya para hindi na liwat matabo kung ano ang natabo sa ungka amo tayo Bombo Cham ang sa safety naman. So bali nagambal man si Engineer Alfruto sa ungka flyover ini Bombo Cham nga siya mismo kuno una-una man di nga matisting masaka dito sa flyover, masakay man di sa iya salakyan nga let's just say masaka dito kung i-try ang safety ginapaabot man naton nga diri sa Agaran flyover amo man ang ihimuon agod ma-check man di ang safety kaya by first quarter sa nga tuig 2023 ginabulubanta nga dira hoping kag masunod man di sa time frame nga magamit na ang Agaran flyover, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. Kagapon sa pagsinapol, nagahambal dito ang taga International Builders Corporation nga hindi kuno nila gusto ngang ila sini kapwa Ilonggo maperwisyohan. Kung hindi nyo gali gusto nga maperwisyohan ang kapwa nyo Ilonggo, nga nag-amo sini ang inyo sini nga proyekto nga anang hindi piktuso kaghambal ni Engineer Alfruto, ang flyover kinahanglan sang experts. No? Ang Department of Public Works and Highways wala sang experts. Diinta pa niya pang hunuson ang mga experts. Nabunag na bala sa kalibutan ang mga experts sa flyover? Di ini sila ga-star sa isla? Sa kondominium? Sa diin? Tikon wala gali isang experts, ang Department of Public Works and Highways, ang IBC o ang International Builders Corporation, wala man sang expert sa flyover? Tikong wala sang expert sa flyover sa ilang ginhatag sini sa ilang proyekto. Or kung may bidding man nga sila ni ang nagdaog sa bidding, kay isa sa mga ginalantaw, kwalifikasyon sa bidding sa aton sining mga kabombo, track record sang isa ka construction firm. Tikon wala kay mo sang track record,
may kang tanan sa dumalagko sini nga konstruksyon, hindi ikaw magdaog Hindi bla? Sa aton sini nga mga kabumbo? Kung wala sang expert sa flyover, nagpatig-agaw nagpaadbenturar, kag nagpadaso-daso ang Department of Public Works and Highways kag ang International Builders Corporation sa pag-construct sining mga flyover? Kay why sila gali sa mga expert mo? Dapat kuno kinahanglan, flyover kinahanglan sang experts. Ang iban wala pa madala sa scope of works. Ti mapatindog ka gani balay, paobra ka sketch, ara na da ang lababo, ang master's bedroom. Ang ano na nang tawag? Salas, Kay ti magpa-construct ko ginahatag ko lang tanan nga obligasyon na engineer mo sa akon nga architect sa mga tinawo ko. Ti dirty kitchen. Ang kwarto, sa kada kwarto may CR, ang main CR. Tapos ang imo sini iyang septic tank. Ara na tanan sa plano. Tanong butsilingon nga wala iya madala sa scope of works sa mga engineer dira, correct me if I'm wrong. No? Pwede ka mo maka-comment sa aton sa comment section sa aton sa live karon or subong. Anong butsilingon, anong plastada mo engineer Brennan man? Gali kiti ECE niya si engineer No? Butangan anay nila pundasyon, tapos ibutang ng approach. May nagapurma na dira karon nga flyover, tapos pagka plastar na muna, manginhawak to? Mamo sila ang mga inженеро? Partner, butangan ta na tuguro sang do arko-arko na dao. O pre, butangan ta na guro sang brandilya diskilido. Kay base magalawas da ang mga amo na. Samtang nga padayon ang proyekto. Dira pa lang kag may makita kang idugang sa trabaho. Ti ano man. Ti enough na tani sang sugar coating, enough na kuntani sa pag-divert sang issue. Ang aton siningaluyag nga mahibaluan subong iabanwa kung nga nag-amo sini sa ungka kag sa ganan kag ano ang solusyon dire banwa, ano kalawig. Kay karon kun haumon talang nati. Disgrasya kita tanan Pailayo lang. Di kabay pa nga sa sunod naton nga pagpangayo sa pagpathag diri from the Department of Public Works and Highways and International Builders Corporation. Sa kung sino man dira inyo spokesperson, sa inyo sining mga tagpamaba o kung sino na makahambal sa inyo, make yourself available, sir. Nga anytime, kung may mga palamangkutano ng pumuluyo, pwede ka makasabat. Pwede ka kasabat. Hindi mo pagsalig kay Engineer Alfruto, tanan. Para nga matagan kami nga mga taxpayer kag pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. 57 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik ta, anong rason nga nag-usmod naman niya ang dalan dira sa may Isnart? Ano nang sitwasyon sini karon?
Kaya may ginapit tindog kuno nga kondominyo, high-rise condominium dira. Di balikan tayo ni matapos ang pilang lamang ka-importante sini nga mga panumdum oras. Climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sa climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan.
Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate Philippine Standard Time, 4 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby before sa kay Bombo Jomar, balik-balikan ko lang scope of works. Ang scope of work hindi lamang iniiya dokumento nga naga-unod sa mga impormasyon para iya sa isa ka construction project. Kunti, ini isa ka dokumento nga kung sa diin naka-outline diri ang mga aktibidades nga nalakip sa isa ka construction project sa aton sini nga mga kabumbo. Gina-describe sini ang objective sang proyekto, milestones, deliverables, kag outcome sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang scope of work nagakadapat nga mayara sang detailed breakdown of all the specific activities needed to complete the project successfully. Sa aton sini nga mga kabumbo. Bisan hindi niya hindi man gid kuno kinahanglan nga isa lang ang scope of work. Kay may mga design amo sini mo sadto, but sa aton sini nga mga kabumbo sa pagplano sini ara na nadaan. Amo na gani nga galibog aton sini nga ulo nga may mga wala pa ya kuno nga scope of works. Paano man makalilibog sa aton sini matag palamati. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Kistoryahan man ni naton ang bahin sang nag-usmod nga dalan dira sa may General Luna. Kay kung may proper supervision or gina-check sang project engineer ang nasambit sini nga proyekto, kung tani sa aton sini nga mga kabumbuay kita nakasalapo sang litruko sinadre or problema or way nakatugas ang perwisyo. Doga problema pa to ganing kilala ko Bumbo Mel kay ang retirement yan nakasalalay sa duwa ni nga project ko. Do mapurnada pang retirement yung sinay kay ini man basta-basta ma-turnover lamang nga do katulad yang desktop nga ma-retire na ko Bumbo Umel ibilin ko ni Simong desktop ara na tanan nga mga panglupta kag mga video clips tay ikaw na nabala hindi kuno mo ya. Tino mo ning isa man sa do nagabutang sa lang-alang sa retirement sang kilala ko gali. Ining kontrobersiya sa ganan kag sa ungka tayo pero dahil lang kay may isa pa kita ka problema speaking sang usmod. Ang dalan start nag-usmod man kuno tino may ginapatindog man ra nga high-rise condominium. Bombo Jomar sa report please come in. Nakadangat na sa atensyon sa engineer's office ang ining databo nga kag usmod diri karon sa dalan
adres sa porsyon sang sakop sang barangay Yulo Arroyo, corner Snatch Street, Iloilo City proper, Bumutsam. Gina-confirm adres sa aton ni Mr. Jack Kunlo nga apisar gani shaman nga nakanotice sa sining pag-usmo diri karon sang sining porsyon sang nasambit karon nga lugar. Nakalabot naman ini si Mr. Kunlo sa developer mismo, no, sa sining nasambit nga proyekto. Ako na sa DNT nag-umpisa ining pag-usmod sang nag-umpisa man na kop-kop sa may nasambit diri karon nga establishmento kay ang ikatukuron ini nga bilang kondominium. Bukod sa amso mataas ini sa building, so nagkatapat nga madalom ang pundasyon. Sini magluwas dira sa may Snatch Street nga ti manotis naton kung magsakay kita sa Jepali Grabe sa may Parula going to Capitol. Sa imo sini karon nga right side may ara pagigali nga nagusmod man adra pakadto sa may nasambit karon nga barangay. Kay may alagyan na dra kung mag-agi kinabi sa may main road. Palapos dra sa may Yulo Arroyo, lapos dito ya sa may dalan, Mulyelo ni. Pero hindi ka nakalapos sa Mulyelo ni. Ako na dirikahalin sa may Parola, Bumutsam. Siya mo manikaroon ang isama diri sa dapat manatagan sa importansya. Pero sunod diri karon kay Mr. Kunlo, nga nagawlat na lang ini siya, no, sa feedback calendar karon sa city engineers kay sa mismo developer kung ano di karon ang ihatag nga solusyon kung balati may kangawaan sa mga pumuluyo kung magsigi-sige ning pag-usmod kahit ko manotice diri karon sa mga pumuluyo nga nagalabay sa lugar almost 2 weeks bumutak ang nagligat nga nagamat-amat kuno usmod, no, ang ilang sining preservation kasi sa una di pa man kuno amo ginaka-grabe pala ang pag-usmod sini. Pero ang sa subungan latest na doon nag-usmod pag-idadugang asang sining pag-sige-sige man buulan asang diniliktan direkon nga adna. Pero sa padres ang public safety, transportation and management office sige pangunahan diri karon ng Mr. Jack Kunlo agin pasigurado nila ni nga may ara sang early warning device dira agod kati ang mga nagalabay dira nga motorista hindi ya mamper ang ilang sinikaroon nga pagpadalagaan pero ang ginalantaw diri nga ang duha ka salakyan aduloso na makaigo dira kay ti ang portion dira gin butangan na sang cushion tape agod nga hindi makaagi, no, hindi magyan sang salakyan nga ti makatugad kung posible nga mauswat pagidugang kung pagyan pa dira sang mga public utility jeepney kasi do amunada ang sentro karon sa aton sining nga komersyo madamo sa mga tawo dira nga nagalabay-labay at same time kaya ang mga salakyan dira sa may nasambit karon nga area Bumutsam. Bumati tabla ang pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang may talibid diri sa Bombo Radio. Yes, Bumucho Omar, no, actually na-contact sa Mangani ang land developer sina na istorya na nato ng engineer dira. And nga to instruction sila i-secure, no, butangan sang caution tape para hindi anay magyan ang inaang lane, no. Actually sa lane na naton nga ginapa secure para nga sigurado kita, no, while nga ginahulat naton kung ano ang maging resulta sang inspection sang aton OBO o city engineers. Kag nakabalo naman na sila Bumucho Omar, no. And ang aton lang is ma-secure naton yang aton nga mga motorist nga nag-agi dira. Santo sa impormasyon mo, Sir Jack, anong rason nga doon nag-usmod ni ko, no? Wala pa ko information, pero sa pagkabalo ko, may ginubran naman ang developer sila dila sa ilang area. Siguro ba hindi na sure kung kung nag-usmod din na siya, but it is for the UBO or city engineer siguro na kung ano ang findings nila with regards sa inaanga. Notod kita? Saan ka instruction po sa developer dira nga i-secure nang ilang lane butangan gid sang warning device kag caution tape para nga hindi anay magya normal apakan sang mga motorista or mga salakyan nga nag-agi dira. Pila na kasi mana, Sir Jack, nga amo ng sitwasyon da?
Hindi ko ma-recall, pero last week yan kaistorya nakita niyo may caution tape na. Pero actually kaina or kahapon nag-instruction makita nga medyo lapad-laparon gawa ang gina-cover sa ang pag-close or pag-butang sang caution tape na para aware ang aton nga motorist. Nakaagi ka da, Sir Jack, anong imo observation? Tikong sa daon mo Jomar, ang iyang stool sa dalom nag-usmot gid, no? Kaya makita mo naman nga ang spalto medyo may nagakurit na or may crack na because nag-usmot siya. So kinahanglan gid siguro na nga masikyara na ino ang integrity sang duta sa dalom sa aton nga dalan. So sa imo ti dapat nga makayo ni gilayon, Sir Jack, kay ti damo ka lapay da do sentro na da sa aton sa niya komersyal. Yes, actually, damo giman nga nagalabay yung sasakyan kay ti downtown area tayo na. But gina-secure naman ina no sang developer sang aton nga obo kag city engineers no. Nag-take action naman ina sila to make sure nga safe ang ina nga area. Si Mr. Jack Kunlo diri karon na Bobosamti ang tagsa ka mga salakyan nga nagalabay dira sa lugar. Dapat naghinay-hinay kay kurba dahon ako na likoon ini siya do corner Bladres may area. So kung ali ka diri abi sa may parula kay kung madasig imo sini nga dalagan so posible nga makakos dira kung sa aksidente kung madasig ang pagpadalagan kay hindi wa kitaon kung gabi abi no kung butanta kung madulom ang lugar. Pero kung nagati may gindugang sila dakina nga caution tape sa palibot, agod nga ti manginawer pagid ang mga nagalabay dira kon nga mga motorista sa may area. Then try taman nag-ot no ang engineer sa nga nasambit diri karon yang proyekto. Pero pag try tatog gina pag-approach sa security guard naghambal nga ulat-ulaton lang ang engineer pero do mga past 10 minutes nga ulat aton wala pon sa may nag feedback kung balati ano may ihatag sa nada. Kalaway gali isang imo pasensya Joms no? 10 minutes lang? Ate ang kadua kita magbalik mo sa may lugar. Natin nag-try kita nga magka-approach na kung sila makasabat kung ano ang plano abi kung may ginobra na sila dakon nga lihok. Kag nakabalik kita liwat amo to nga nagulat-ulat pagid kita nga may istorya sa aton unfortunately amo na bubutam no wala gid wala gid pero nakita sa to kay kun lang tawon ta dabi kun sa panulukan ta lang kun makakadto kita sa lugar kumuduay sang mga heavy equipment sa sulod nga only ang crane lang abi makita mo sa babaw gutungtong. Pero sa dalom grabe ito ang ab ka bako, no? Dito ang kita tatong bako nga naga-kot-kot si dalom. Tapos may truck man sa sulod nga amuning nagakuha da sang ginakot-kot si dalom kag ginadala kon di ba na nila karon unload ang mga duta dira kon nga makot-kot si dalom siguro sinigit ta ado mga 10 to 15 meters ang kadalumon sang ginakot-kot karon sa may sambit niya area. Bobotsam. All right. Ikonsultata ni sa iban pagid sini nga mga engineers. Kay ang likod sining high-rise condominium, di ba mo ni area na Bombojomar? Roger that. Kung maghambal ka nga muli Luni area, lapit na iya sa Iloilo River? Amo gani? Ang aton sinadiriya nga kung na-mensionar ni mo nga may bakho dito kag may nagakutkot sa idalom, before pa man ginpatigayon ining construction sa high-rise condominium, may mga nagakaigo sinibala iyang soil test or ano man sini nga mga pamaagi agud nga matsikyar kung ang duta or ang soil sinadira nga area sarang bala nga makakapot hindi sa bala maga-erode sa pagligad sang panahon kay ti
malapit siya nga daan sa Suba. Ti kon maghambal ka nga malapit sa Suba, ano bala ang duta nga malapit sa Suba, Bombo Jomar, kundi simpre mahumok? Amo gani nga ti bisan magtaog gani mo sir bara nato mo putom gasulod pa tubig sa syudad. Oh. Tiyan mo ning isa sa mga concern karon naton. Bombo Jomar, why kita ya problema sa development? Okay ginayang development nga may mga high-rise condominium, high-rise building kita diri. But the question is, ginsikyar bala nga ang pundasyon sini maka-sustain or makapatindog siya kang hindi iya maglapot sa punto nga mag-usmod nga ginakutkutan mo tapos gulpiada lang sa pagligad sang panahon mausmod siya nga mausmod kiti kung lapit ang Suba kung nang duta nga malapit sa Suba mahumok gid ina iya Bombo Jomar kag mahuyang. Amo nang observation naton kay ang duta tong ginakargatos sa truck bumutsam may samo na nga tubig. Hindi na bala makita naton visuality mala ato ya pulpasintals nagapanyaga do ang mga duta na bala nga makita mo na drainage. Ngati may samo na nga tubig na maitom. Amo na ti posible sa tubig man or ano da kay ang nagusmo diri karon nga aduta dira sa may corner Yulo Arroyo City Proper kag Isnay. May information kita do parte para na kuno sa drainage system sang syudad sang Iloilo Bombotsam no kay ma-notice naton kay nga may buho dira sa kilid kung sa dito dira nagaagi ang tubig ay do manubo di man iya nga porsyon amo na nga ako nagulan dira sulod kung nagagi ang tubig pero ang na-mention to kina sa mga na-interview naton binigit karon mga tricycle driver nga bisa kuno ulan-ulan sa nagigad yang inadlaw amo lang nga nagamatamat man niya usmod ang ining nasambit diri karon niya nga area sa nasambit na lugar. All right. By the way, Bombo Jomar, dahil lang ginabi, dahil lang, pakita bing isa kalop. Na, amo nang alop. Nga may tatak na da sa IBC, Jomsaw, ano plastada? Sa information nga upod ni sa Bombotsam sa kontraktor. Upod or isa? Isa sa mga kontraktor. Partner. Yes, partner. Partner. Oh. Dugi na tsangaw subong ang International Builders Corporation now? Oh. Duwa na to ka kontrobersiya sa Pabia, ungka kag saganan. Now here comes sa corner dalan na Yulo Arroyo Street sa may start. Ara man ang International Builders Corporation. Ang inatsangaw sila subong Jomsao. Ang developer amo ning GGT Realty Corporation. Amo ning developer nga partner sa IBC. Okay. Pero ang punto sinibala nga ara gyapon ang presensya sa International Builders Corporation, no? Maulamid naman sila sa another controversy naman. Nga may ara, hindi pas na gani kaubos kasi namo nila dito sa may Banwa sa Pabia. Di dapat, amo na hambal nila, Bombo Jomar, ang kung we are after development, why gidya sang problema kay sa pagligad sang panahon, dapat nagadevelop gid man mo ang isa abi ka lugar, just like abi sa syudad sa Iloilo, kay we are going to the next level, ma-level up kita, ang target sa aton siniyang alkalde, ang iya sining tinutuyo sa karon, may improvement, may development, pero ma-retain ang heritage area nato, ng mga heritage site naton, sa aton sini karon iya nga mga
Kabumbo, ti isa man na da sa mga heritage site mo, ina nga area, kaya ra dirang Arroyo Fountain, Bumbo Jomar, di ba? Yes. Oh. Ate mo man ganyan bato sa mga pumuluyo to kasi okay mataning mga patindog sila dira pero ang nga hindi ya ma-hamper dira karon ang dalagan sang salakyan kay kun butata kun way ta man pa kayo kun mag-usbod man da karon babol samti problema makatuga di sa traffic kay tama ka damo na datarming mga jeep na galabay Amugid? Sige, anyway, Joms, ikonsulta tani mga kita sang second opinion sa pilaman ka mga engineer nga kilala naton nga makuhaan taman sang dugang sini nga ideya tuhoy sina diring pag-usmod karon sining area dira sa may dalan na Yulo Arroyo. Gin text ko na tong kilala kung engineer way pa-reply gani Kasi way sa gurulod. Araw-araw pa. Engineer, wala load. Or wala lang palodan. Sige try tani mabusa pa. Nga sa positive Andre karon nga pag-yakot manaton agud sa pag-explicar sini karon. And then si Bobo Jomar Villa para sa Pabata Radyo ng Pilipinas consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Dito nakuha ang atensyon ko sa report ni Bombo Jomar nga balya sinya may backhoe dito kag may mga truck nga sige kot-kot sa dalom. That's why nga nagsulod yun sa pinsar ko, silikong likod yung sinimulyi luni na malapit na nito sa Iloilo River sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi man gid sini literal iya nga malapit pero do makabig siya naton nga kabahin siya sang arm of the sea. Ngati kung mag-high tide gani, kita nyo sa aton sini nga mga kabumbo, nagatagiti ang init, pero nagagwa kang nagalabot dira iyang tubig. Subiyot silingon, malabot siya sang tubig sang Iloilo River. Do makambal man kita sa mga tinaga sadto balang ati arm of the sea. Inang dira nga area. Ti ang pamangkot sina diri karon before nga ginpatigayon ining construction ginhusisa na bala dira ina nga lugar kung pwede bala makapatindog dira sang high-rise sa building or condominium sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kadako sang litik kaga usmod no medyo naghilay na gani Kag ining dalan isnart isa sa mga main thoroughfares ini nga ginaagyan sang di pampasahero, pribado sini nga salakyan, ang iban sini nga mga tao nagalakat dira sa pangilid para nga magpadulong sa loading-unloading area dira lang sa may uluunhan sa isa ka fast food chain. Sige galito ya kutkot nila sa sulod, may posibilidad nga ang pagkutkot to, pagbuhin sang duta to, whatsoever, nakaapekto man sa sining dalan. Rason nga naglilitik ko. Ti may mga sinyalis na kita even before sini, dumduman nyo sang pila lamang kabulan ng mga nagliligad dito sa may Mulye Luni gani. May nagtuhaw iya nga dako-dako sini nga buho. Hindi man dako-dako gina. Dako nga buho. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag nag-raise ato sang concern. Kay nga nagtuhaw, gulpihada adtong buho.
Hindi bala sa aton sini nga mga kabombo may mga ginatawag kita iya nga mga limitasyon sa mga lugar or areas nga kung sa diin malapit sa suba, gina-consider as arm of the sea sa pagpatigayon sa mga construction or whatsoever or pagpatindog abi sang isa ka high-rise condominium for that matter nga may ara sang limitasyon kung sa diin ka lang sarang nga makatukod sina. Kay ti halit na ni pananglitan iya ang matuga sini Banwa. Now, ari man diri ang International Builders Corporation. Ti may mga partner siya nga iban sini iya nga mga construction firm sa aton sini nga mga kabombo sa nasambit sini karon nga proyekto. Iluyag kung tani naton mathagan sina diri. Kung nga amo sini nangin na sitwasyon nga naglabot sa punto, ang main thoroughfare nag-usmod, ini bala bangod sa ongoing construction dira or may iban pang nga rason? Ikabay pa nga mapathag ini. Kag tingwaan ta nga malabot. That is why nga ti si Bombo Jomar makapila ka bes nga nagpadulong dito agud iya nga magpangayo sang eksplanasyon pero daw wala sang may nagpanindugan. Amo ning problema kung kaysa Bombo Omel, Bombo Brenan, ining mga tawo bala, hindi man tanan-tanan Ang damo lang ni sa ila kwarta Pero ang guts kag itlog, wala sila. Namin ko bala nga may guts, may itlog ka bala nga magtubang, kag maghambal nga ti, sir, amo ni imbestigaran. Motherhood statement bala? Nga ginatawag, ti Wyged? Ti kwarta lang ni damo sila, pero itlog why? Gusto nyo itlog? Breeding season subong? Damos manukan to. 30 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Pagbalik ta, most wanted person nga may kaso nga rape, arestado, kag Estancia Massacre Update. Ang Special Investigation Task Group, since day 1 kuno, naga-coordinate sa pamilya o galing kiti ginarespitar lang nila kag hatagan sang ligwa nga mag-born ang pamilya. That is why nga wala sila kuno anay sagad ka pagsabad kag pagpangusisa. Amo ni ang rason sang Special Investigation Task Group pero ang hambal nga niya ni RD Francisco sila niya ang affidavit 3 to 4 days after sang isa ka krimen niya dapat ara na tinugay-dugay, may isa ka bulan na ang Special Investigation Task Group. Hasta lang yan sa text. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante ng mga panumbahan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto,
Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking. Balik sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto, may mensahe diri sa aton nga ipalabot. Sinya good noon Bombocham sa naibaluan ko sang una dira sa Valeria General Luna Street ang PNB nga building high-rise ina dira tani high-rise ina dira tani kaso lang wala madayon kay tama kahumok ang duta how much more dira sa may snart nga lapit sa ginatawag nga Arm of the Sea, no? Plazolet Tagay gal inada, no? I stand corrected, Arroyo Fountain inambal ko, no? Plazolet Tagay sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, tiyan mo gani amo na lang ambal naton nga ang development why gid ya sang question ara kita sinadira gusto naton ina. But dapat ang development, no, mangin balansyado kag sustainable. Sa aton sini nga mga tagpalamati, hindi lamang kay isa ka interes ang mahatagan sang importansya, kundi interes man sang kadamaan sa aton sini mga tagpalamati. 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check naton si Bomboria Mumblan kay may wanted person sa kasong rape nadakpan sang aton sini motoridad. Sa dugang impormasyon si Bomboria may follow-up report. Bomboria, sa report please come in. Wanted person sa Sara Bombocham ginpasakaan sang kaso nga pagpahimulos. Sa gitpatigayon nga joint operations ang Sara kag Pototan Municipal Police Station kung sa diin ang sospetsado ang nagapuyo sa Sara apang nadakpan ini sa barangay Malusgod, Pototan, Iloilo kag ginpasakaan sang 2 counts of rape. 2 counts of rape nga may carnal knowledge kag pirmado man ini sang korte. Ginakabig man ang suspect bilang most wanted person bangod sa iyang man nga kaso. Ang suspetsado mo si Julie Patobo, 44 anyos kag single. Luwas sa 2 counts of rape Bombocham upisa sa 2014, maginatubang manini nga kaso nga act of lasciviousness. Para sa dugang nga mga detalye, aton pamatian si newly Chief of Police ng Sara Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Norlan Perante. Bali, nagpursig kita sa Pototan to arrest a certain person, Julie Patubo Ihipitio.
44 years old. Single ni siya kag temporary nga nag-reside sa Barangay Alibayog, Sara, Iloilo. Pero taga-Pututan yun siya ma'am, bali sang way back 2014 niya ginhimo ang case nga sa pag-rape sa aton biktima, and then he pleaded going to his residence talaga sa Pututan. So upon pagwa sang yawaran, nag-coordinate kita sa Pututan MPS, and then na-locate siya. Amo na gin-effect nato ng i-arrest for 2 counts of rape. May record na ni siya, sir, prior sa rape case niya, sir? May isa pa na siya kaso ng acts of lasciviousness, amo to ang sir pagidungan nga sa Pututan ng PS. Bali ang record sa amon diri do duwa ang iya kaso. Aside sa 2 counts of rape, may isa pa gid. Sir. Same person man gyapon ang gin-rape ya, sir, or lain-lain nga insidente sang pag-rape ang iya nga gin sa buhat, sir? Sa nature ng case, ma'am, ang nabalaan ko lang ang sa rape mula sa way back 2014. Ang isa case wala ko idea mang kay wala ko matanaw ang record dati. Sa dinasubong paghinakop ang suspect, sir? Sa subong, ma'am, since na no bail, diri siya samon, ma'am. Tapos waiting lang kami sa commitment ni Hari sa court kundi siya idulong, kundi siya i-commit namon. I will take na magahalong kita, nag-effect kita sa aton municipal ordinance purposely to prevent crimes nga mahimo matabo. Especially yung curfew during at night kasi yun nga, kung hindi natin i-implement yan, yung mga tao kasi masyadong relax. Akala nila tahimik ng lugar pero alam mo naman yung criminal ay nag-ano lang yan ng opportunity. Pero ma-eliminate natin yung opportunity, yung desire at saka yung walang crime yung mangyari. Inyo nabatian si Police Lieutenant Colonel Norlan Perante. Bombo chab sa subong ara na sa kustodiya sang Sara Municipal Police Station ang sospetsado kag magaatubang sang sampaw-sampaw nga kaso. Rape ini with no bail. Ang rape kon pagpahimulos ang makonsiderar nga criminal offense. Sa Philippine jurisprudence iniyang makabig nga heinous crime punishable by reclusion perpetua nga ginkomiter sa mga kababaihan. Bombo cham. All right. Ini si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Mumlan sa imo sining follow-up report. Dapat sini sa mga kasubong sining mga tao ginapanglupot gin man sa karsel. Sila sang mga nagapatigayon ni blasang tawag singani shooting spree bla. Na sang naga-commercial ta ginabong bumel na agyan ko bala atong sitwasyon bala sa Thailand to bala. Sus. Maria kagusip do ginapilasa ng akon sining balatyagon sang nakita ko mo. Amo to ganing igin scroll up ko na lang dayon. No? Before and after bala sa natabo to sang nasambit sini nga insidente mga kabataan to tinagakapot pagli isang sa ila klase to sa mga bulak. Ang ila sini nga mga maestra duay gid mag paminsar nga mo tong matabo gali sa mo sa tuyang adlaw. Tanan sila mayara sang mga manayanaya sini nga nawong kinadlaw, nagayuhom, nagakinasadya. Igo mura gali iya bangod sa tawo yang influensyado sang ginadumilian sini nga droga. Sus. Nagpinangluthang to saya. Sa aton sinmatag palamati. Hindi mo naging mapaktan subong ang panahon kung mag-amo sini. That is why ang iba nagaka-encourage na. Ngati, dipinsahan man ang ila sini nga koglingon Dipinsahan nagapaningwa nga makaposes sang firearm through legal process. Makakuha sang license to own and possess a firearm. Makakuha sang permit to carry firearm. Kay kun
magdamo ng mga kasubong siniya nga hurong, di unsafe na ni, bisan ara ka sa sulod sa eskwelahan or sa bisan diin ka man iyang lugar, bangod iya sa mga kasubong siniya tao, ay kakapakot, basi gulpiada lang na iya, sumulod ang aguguring sa iya siniya ulo, kag pinaniroy kumusna dra. Di mabuhin-buhinan siguro ang casualty kung may makaimpon sa inyo nga responsible gun holder nga maka-return fire. Oh, arang ati hindi na maglabot pas punto nga madamo pang madalahig yun ni. Sa aton sinimatag pala mati. Iperong root of all evil gin sinadriya mo ning illegal nga drugaw. Pero sandig sa aton sin makapulisan diri sa pungsod Pilipinas, although hindi vocal si President BBM sa campaign or war against illegal drugs, pero nga aton sin mga pulis nagahulag. Yung pamatod sini, mga wala tuo halos adlaw-adlaw may ara sa mga buy-bust operation nga ginapatigayon. Kag mag-buy-bust operation, subong yaman, hindi na isa, dua, tatlo, apat, lima ka sa siyay, bulto-bultong ginapangwa sa aton sin mga operatiba. Muna yung gusto naton para hindi na maglaptay legal nga drugas na dre. Sa mga drug enforcement operatives naton, mga ma'am kag sir, padayunan nyo lang yung sining trabaho, pangharugan nyo tanan sini mga drugista. In some point sa aton sini mga kabumbo, nag-agree ako with the former President Duterte, nga kung impluensyado sa illegal nga druga yung utok sa tawo. Ang sulod sa pinsarya, lain-lain na niya. Manglugos, maniro, mamuno, mamatay. Dapat sinisayla mo ning i-eliminate sila ang mga nag-engage naman niya sa illegal drugs proliferation. No? Ipanason to ang ginhambalin mo sa mga eliminate. I-neutralize. Neutralize lang. Muna ang balsang migo ko nga pulis. Sinya neutralize lang bumbot sa migo. Sinya neutralize lang ang term nga gamita. Kay hindi man na specific na neutralize na priso, na neutralize nga ginsulod sa sako, ginsulod sa sako, tuntugin kong isang kilala ko mo. Patay sa inkwentro kay nagbaybas, nagbato. Munang butsilingon sinadira. Sa aton sini nga mga kabombo. Oras 45 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Check na naton this time si Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa Estancia Massacre update. Since day 1, way nagauntat ko no ang Special Investigation Task Group sa pagpakigangot sa pamilya sang biktima. O galing kay ti yara kuno sa tion sang pagpangalisod, ti medyo naghagan-hagan lang sila na sa pag-follow up. Bobochari sa report, Miss Kamin. Ginpaathag diri sa nga Special Investigation Task Group palibos per Bombo Champ nga sang day 1 pa lang ni sang nag-umpisa sila sang investigasyon. May ara na ya sang mga investigador ang SITG nga nag-approach sa pamilya sang mga biktima kaga naga-coordinate na ni sila para mangayo sang affidavits. Ini after no nga naghambal ang Regional Director nga si Brigadier General Leo Francisco nga may ara gani ini siya sang mga kontak o kuna direct contact sa pamilya sang mga biktima kaga willing ini maghatag sang statements. Kaga nagpahayag diri si Brigadier General Francisco nga ang iya nga mga investigador, ang iya nga mga Special Investigation Task Group palibosfer amo ang dangat lang sa text kaga wala naga-follow up sa pamilya sang mga biktima. So ginpaathag sang SITG palibosfer nga sige ang ila nga pag-coordinate sa pamilya sang biktima para makakuha sila sini sa nga judicial affidavits apang naglaylo sila bangod kay nagumpisa na to sang ginhaya na ining ang mga bangkay sang 3 ka biktima. So ginpaathag man ni SITG palibosfer nga may ara sila ya sa nga judicial affidavits
ni sang pamilya ni Mark Libaw amo ina ang ginpaathag mismo ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. ang spokesperson sang SITG Palibosper. So nagaset man ni sila sang appointments no sa abogado sang pamilya sang mga biktima pero gina-cancel lang ini kag sige ni sila coordinate sa pamilya gid mismo until such time nga gina-refer na lang ni sila sang mga pamilya sang biktima sa ila sini nga abogado apang ang mga abogado gina-cancel man ang ila sini nga appointment. So samtang nagahulat ni sila sang reply o kung sang kopya sang affidavit sang pamilya sang mga biktima sa National Bureau of Investigation kay ti ang pamilya ni JP Bosque kagang kay Floyd Fernandez didto nagapasa sang ilang affidavit sa NBI samtang nagahulat ang SITG sang kopya sang mga sini nagapadala ni sila liwat sang letter didto sa pamilya sang mga biktima kagati nagreply na ni ang mga abogado nila nga they are not allowing ang ilang mga kliyente nga maghatag na sang affidavits kay total may ara naman sila didto sa may National Bureau of Investigation. So naghambal man diri si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. nga sakit sa parte sang SITG Palibosper nga hindi maghatag sang affidavits ang pamilya sang mga biktima sa ila sa Philippine National Police. Kay kung gusto sang sang pamilya sang mga biktima nga mapadali ang investigasyon kag mabalaan na ang kamatuoran nga hindi kuno sila sini maghatag sang ila nga affidavits Bombo Champ kay ang gusto lamang sang SITG Palibosper quote and quote is justice and truth to prevail. So ang sa case naman ni Police Lieutenant Amado Bombo Champ naghambal diri si Police Senior Master Sergeant Lindero Jr. nga kada case conference naga-attender man ini si Police Lieutenant Amado no sang case conference ang SITG. So wala sila kabalo kung ano ang rason nga wala nakasabat si Police Lieutenant Amado sang nangayo ini sang update si Regional Director Francisco sa iya. Kay kada mag-case conference upod man na ni Police Lieutenant Amado ang ila nga investigator on case kay ang investigator on case sa sininga nasambit nga krimen no sa pagpatay sa 3 ka mag-abyan amo ang halingid sa may banwasang estansya. Ayari pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Actually, Bombo Chari, since the day one, no, since the time na natabo ang incident, we were engaged by our focal person sa SITG. Even before pa na-create ang SITG, may mga investigators na kami nga nag-approach sa ila kay nagayos ng ilang mga affidavits. During that time nga ara pa ang paghaya sa ilang pamilya, of course nag-consider kami sinangay nila sa pagtuglagon. Pero sige-sige na ang coordination sa ila. Until such time, naging refer nila ang ating mga investigador sa ilang lawyers. And their lawyers set several appointments with our investigators, kag gina-cancel man lang. Kag today, we have received ang ilang reply sa atong letters after nga ang NBI hindi makatag sa atong copy because nga, as of the moment because of the protocol man sa ilang agency, nga gin-refer pa nila dito sa central office nila. So while waiting sang copy sa NBI, we also initiated ang pagsulat sa letter sa pamilya asking them if they could also provide ang ilang affidavits ng SITG ang mag-facilitate. Pero nag-answer ilang lawyer nga they are not allowing their clients na to give the affidavits because nga may alat naman dito sa NBI. And dito nila kami na natudlo sa NBI. Okay, sir. Kung hindi gid man ni sir maghatag sang affidavits ang family, sir, madayon ni gihapon ang pag-file sang kaso, sir? With their failure to provide affidavits, ang pagpursige sa SITG Bombo Chari sa pagpangayo ng affidavits is to make it sure nga comprehensive kag kumpleto ang mga information nga ginaara sa SITG para ma-assess ang maayo ang ini nga insidente. That's why do kasakit man na no sa SITG siguro matabo nga hindi sila mag-provide sang copy sa ato sa affidavits because that would also somehow deny them sa ating mga pag-appreciate sa mga circumstances. So, ang pamangkot lang nga, hindi sila maghatag. If they wish
this investigation nga matapos kag mabatan nila ang kamatuoran. The only purpose of SITG Bombochari is for justice and truth to prevail. And we do believe nga ining narrative halin sa pamilya, especially sa pamilya ni Boss kay ni Fernandez, kabalogi kami nga nagapati kami nga dako sini ang mabulig sa investigation nga ginangakubra naton subong. Ano ni sir ang mangin epekto sa iga-file nga kaso sang SITG kung hindi maghatag sang affidavit ini nga pamilya sang mga biktima, sir? The moment Bombochari nga ang SITG mag-file sang kaso, in the absence, for example, without conceding, hindi lang sila maghatag. Ang SITG, before it will file the case, it will make sure nga ang quantum of evidence na mag-support sa iyang theory is enough para ma-appreciate o matagaan sa makita ang probable cause kaya eventually makasaka ang kaso sa korte. Ano nga theory ni gani liwat, sir? Damo pa sang theory nga gina-entertain ang SITG. Ano na siya, the final theory will be inang ginatudlo o dara nagadampig ang mga ebidensya. Wala ni naka-update si Police Lieutenant Amado. Waay siya sang update nga nahatag kay Regional Director, sir? Wala ta kabalo man sa circumstances ni Police Lieutenant Amado. Pero one thing is for sure, during the case conference, sa mga case conferences na ginaobra sa SITG, Sir Amado, Estancia Municipal Police Station is part of the attendees because they are part of the SITG. Kag ay na mga copy sa mga documents na ginatito sa SITG, most of this originates from Estancia. So kung ano man natabo dito nga na-fail si Sir Amado sa pag-explain or pag-brief kay RD regarding sa updates sa investigation, siya na siguro makasabat. So, klaruhon ko lang, sir, kung mag-case conference man ang SITG Palibosper para mag-discuss ang progress, ara si Police Lieutenant Amado, sir, present ini. Yes, including ang mga investigator on case. Remember, the investigator on case are from Estancia. So, they're always part of the case conference. Okay. Kag ang mga documents naton, ang mga request naton for various tests or examination, ay OC na siya nag-apply. Kasi sila man mismo maka-receive. Kag-apply ang SITG Secretariat sang copy through chat group. Nabatian ang nangin pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ano ang spoke sa chat group siya? Yes, Bombo Champ, no, nabatian ta nagambal siya nga magpasa ang investigator on case kaga magpasahay sila sang results kag end updates ginasend via chat group, Bombo Champ. Chat group, no? No? Why nila gina-dokumento na? Why nila gina-type na, gina-print? Para nga formal? Or official? Ano na, chismis nga ipasa lang sa chat group? Nga mambal kami nga, mga brother! Amo na ning resulta sang akon nga pagpanalawsaw? Ano inyo da? Why na nila gina black and white? Why nila gina-type? Tapos may, ano pa, mamba sabi, mga brother, amo na yung akon investigation. Ano inyo da? Tapos sa punta niya, LOL. Amo na? Umutsari, amo na? Kung basehan nato Anong sa aton LOL gani Anong LOL? Hindi ko sabi. Anong LOL, Bombochari? mga panahon yun na Bombo Champ ang Ano LOL. gani ang Laugh LOL? out loud pa na. Laugh out loud. AMPT. Balaan ko gali. Balaan ko gali. No? Hindi niya, ang punto ko bala, mga profesional ni sila mo. May ginaimbestigaran sila nga kaso.
Ti dapat ya kung ano ang natipon, kay kadamo sila nga mga investigator mo. Dapat gina black and white ni nila. Ha? Kay ti kung sa black and white, okay man na, gina-make use naton ang pagka-advance mong sang teknolohiya. Pero sa mga kasubong sini nga mga hilikoton, dapat gid yan naka black and white ning subong. Do ka nagadayari kabla. September 27, 2022. Musini, nagkanto ako sa pamilya, o galing kay Musina, and then I proceeded to Musina. Di, ano man, amo siguro na nga, kung si R.D. Francisco ang pamangkuton ta, wala sang update, pero kung ang SITJ, naghatag lang man sila kuno iya sang kay gayunan nga mag-mourn ang pamilya, kag ginhatagan sang ligwa, ti sinong patihan tas na adre sa ila? Kag everyday dapat may update si R.D. Francisco bisan Domingo. Ano nasubong ang latest? Cha? Amo pagid na gani ang isa pagid no sa duga nga pahayag ni Police Senior Master Sergeant Lindero kay ginkuhaan naton ini siya sang statement Bombo Champ after nga ginhambalan sila ni Regional Director Francisco nga mahinay kagapigaw ining ila nga progress sa investigasyon nila sa Estancia Massacre. So nagsabat ini kaga ginmanduan sila ni Regional Director nga kung pwede hindi pagtulugan ining investigasyon para makuha ang tanan nga impormasyon, hindi sila magtinulog kaga dapat maging agresibo ini sila sa pagkolekta sang mga impormasyon para matapos na ang ilang investigasyon. Pero nagsabat diri si Police Senior Master Sergeant Lindero man nga may ara abi sang mga bagay nga beyond na sa control sang SITG no. May mga bagay nga gakatabo kun nga aga ka-delay ilan nga investigasyon. Ang una amo na ang resulta sang IBIS o kon sang Integrated Ballistic Information System nila nga gin-request din nila sa Camp Crame no para ma-examine atong fired cartridges kaga bullets nga nasapuan dito sa may Isuzu MU-X. So hasta subong ay pagito ang resulta. So amo na ako nga isa sa mga rason nga aga ka-delay ang ila sini nga investigasyon kag ang ikaduha amo ning issue sa affidavits sa pamilya sang mga biktima kon sa diin ang sa side sang pamilya ni Bosque kag ni Fernandez ya amo ang wala naga-issue sang ila nga affidavits. Pero ang sa pamilya ni Mark Libaw, amo lang ang nakahatag sa ila judicial affidavits, Bombo Champ. Alright. Mismo si Senior Master Sergeant Lindero, ang spokesperson sa Special Investigation Task Group Palibusfer, nagalibog man ang ulo kag palamangkutanon man. Nga ang pamilya, wala iya naghatag sang affidavit sa SITG. Ang mga ginalantaw kung ang mga posibilidad base kung una bes na insulto ang pamilya. Nga na insulto ang pamilya. Sa mo sini kasensitibo iyang kaso, krimen na tabo, ipaagi mo lang sa text. Anong hambal ni Regional Director Francisco Au? Niya nagtitext-text lamang sila, hindi nila pinapalo up ng personal? Hindi ba labang butsari mo ng hambal sang Regional Director? Diba, ko na muna ang ginsugid sang pamilya kay may direct contact si R.D. Francisco sa pamilya sang biktima? Diba sinanugid tong pamilya, ano man abi pag-coordinate na namon, paano kami magko-coordinate ta RD sa mga investigador dito kasi tinitext man lang kami nila. Sana kumadto sila dito sa bahay. Timplahan ko pa sila ng Diyos kung gusto nila, ano ba gusto nila? Sa paglibot-libot nila sa mga tiyanggi sa istansya, walang binibinta na itim na soft drinks. Dito, maraming itim na soft drinks. Gusto nila ng ganon? Di, kumanto sila dito sa bahay. Istorya kami. Mga mamo sinabla.
Ti alang may mo istorya ni aton nga regional director nga halin niya sang sumugod, why gito ka kadto ang mga investigador personally agod nga mag pakigistorya sa pamilya. Ti direktor ta gani nakigistorya through phone, may direct line. Tapos sa mga investigador nga gintulinan, ma-text lang. Ti sino man abi manamian sa kamusin na iyang klase sa pagpaluap sa investigasyon na Bombotsari? Amo ina no ang nangin paathag ni Police Senior Master Sergeant Lindero kay sa iya ang mga investigators ni day 1 pa lang naga-approach naman sa pamilya sa mga biktima pagagapangayo naman isang statements nila kaga affidavits. Ugali, ikadua Bombotsari nga posibilidad sa pagligad sang mga inadlaw humalin sang natabo ining insidente. Ang mga ginikanan siguro nagapangita man isang impormasyon kag dugang nga mga ihibalo tuhoy sa kung ano ang rason sa kamatayon sang ila sini mahimata. Ti base kon ilaman sini iya nga nabinag-binag nga daw layo spatad ang investigasyon sang Special Investigation Task Group. That is why nga nag-prefer sila kag naminsar sila nga dito na lang kami sa NBI. Dito na lang kami mapabulig investigar. Kag ay do layo man spatad kag daw obra nila forward ka send ka text message, rely lang sila sa chat group nila nga sa punta may LOL. Ti amo na nga dito na lang sila sa NBI kag why na lang sila gid minatuod nag-coordinate sa pamilya or sa mga kapulisan kay nadula ang ila sila nga salig or na insulto sila. Hindi ba mo siya? Amo na ina gani isa sa ginhambal gid ni Police Senior Master Sergeant nga daw sakit gid ni sa parte sang Special Investigation Task Group nga hindi iya maghatag sang affidavits ining pamilya sang mga biktima sa ila Bombotsari. All right. Ini si Bombotsari Galia sumagpaw. Ay by the way, cha. Bombotsari? Yes. Aha. Yes, Bombotsari. All right, mapasaka sila kuno kaso. Sinong pasakaan kaso? Ato ang duha ka suspect nga gin-identify ni Jevron Paruhinog, Bombotsari. Saan o nagduha ang suspect? Kaya nagligad to do isama lang? Ang siling to, duha to ang iya gin-identify, di ba, Bombotsari? Ang siling niya una, kilala niya lang pero hindi niya balaan sa pangalan. Okay, tapos? So, amo to isa or duha, basta dira na siya Bombotsari, amo to siya ang kasuhan, ang gin-identify ni Jevron Paruhinog, kaga sandig naman to gisigi to ang pagmonitor na subong sang Special Investigation Task Group sa nasambit nga suspect para ma-make sure nga hindi ini siya makapalagyo diri sa portion sang Iloilo, Bombotsari. Sino ayahan nga tinuga to? Abot ko kabalo ni si RD nga may ginamonitor sila nga tawo? Cha? For sure gahatag naman ni sila sang update kay ginapahulag naman ni mismo ni RD ang iya nga Deputy Regional Director on Operations. So adlaw-adlaw na ni bantayan naton nga nagabaton na gid ang Regional Director naton sang daily man nga update sa SITG Palibosper. All right, daily update ginabaton ni RD Daily update ginabaton niya. Daily update. Okay. Expectar ini nga adlaw-adlaw may ara siya mabaton na halin sa SITG. Sige. Ini si Bombotsari Galia sumagpaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombotsari sumagpaw sa imong sining follow-up report. Sa aton sining mga kabombote ang hindi pag-coordinate sang pamilya sa Special Investigation Task Group. Sa aton sining mga kabombo, hindi kun tani ni pagbatsagon nga maghambal nga masakit sa baylo kabigon ining challenge kag pamatud-an sang Special Investigation Task Group nga ang tinutuyo nila nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sa mga biktima. That is one way sa pag-win back sang pagsalig sang pumuluyo or particularmente sang ginikanan or pamilya sa mga biktima.
Sa aton sinimatag palamati. Tiyan mo na, kung hindi nga kung kung maglabot kita sa punto nga ma-follow up kay mo, i-text mo lang dira, why ginaiasang dangtan ang mga kasubong sina nga mga sahi isang estilo, no? Kay sadtong unang panahon, no? Ang mga pulis na to gani, why man to cellphone, why man to text. Ang ila sini nga dala, ano na ang ginatawag bala? Handset. Handset man lang to ang means of communication. Dakop man mga suspekaw, sulbar man ang mga krimenaw. Amo na nga ni hambal sang mga old-timer nga pulis, ang mga old school nga pulis, di buina subong iya ang mga new breed sang police officer, ang mga investigator, kay ti may resources na sila, may teknolohiya pa sila. Pero ti anay kinaglabot sa punto nga madamo ang resource, malapad ang resources sa aton sa mga kapulisan. Dugangan pagin sang advanced technology. The more nga nag-advance kita, the more nga naglapad resources ta, the more man niya nga nagdamo ang mga krimen nga wala masulbar. Now, kag wala matagan nga hustisya nga mga nagkalamatay nga biktima. Gamiton ta sa insakto sa aton sini nga mga kabumbo. Kag sino tong ipasakaan sang kaso? Sa aton sin matag palamati. Dapat nga ining mga tawo magapanabatgid. Kag hibalon taman ako nanong nabaton ni RD nga daily update. Umpisa sang iya sini nga ginmando ang duwa niya ka mga opisyal nga magtutukman or mag-supervise sa sining Special Investigation Task Group da kay Colonel Asmod kag kay Colonel Martin Defensor Jr. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Sa aton karon nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 78 días na lang kag Pasko na. Ini si Bombot Siya Mablanco Hover, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Gamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon. Agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaan namang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sunod kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapataas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate Good afternoon, Gin. Sa inyo mga kabombo, happy Saturday, happy weekend, and ini si Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program today. Mag-interview kita sa ating nga winner, si Grateful Subang. Bawat ko damo sa iyang mga revelations diri sa aton. But I'm pretty sure mangin very exciting ang ating pag-istorya sa iya. So, dili lang madugay. And guess what? Isa sa mga surprises niya is that mapatch up kita with his mother. Remember nyo, ining bata, hindi na gid man siya bata, adult na siya, no? Isa ka anak nga naghatag tribute sa ilang mother, nga nag-celebrate sa iyang 75th birthday. Yes, we have Grateful Subang. Naka-reply na gid man siya sa akon. Kag ba pagpatigayon nato ng atong pag-interview sa iya through video call, so dili gid lamang madugay. For the meantime, allow me to welcome everyone diri sa Kahapon Lamang program. Sabado na kita, ika-8 sang Oktubre. Hindi siya first Friday. Hindi siya correct, kahapon na first Friday, pero hindi siya first Saturday. Kaya first Saturday kita, October 1. This is the second Saturday for this month. And pila ka adlaw before Christmas? Hibaloon naton. And I'm sure anywhere you are, you can feel the Christmas air. 78 days to go na lang, kay Christmas na. Ang pagpanghanda, medyo masandukot na. Good afternoon, kids, sa inyo, mga kabombo. Update ninyo ako sa sining hapon diri sa ating pag-interview sa ating winner. We're going to go somewhere out of the country. For the meantime, Mariana, yung atong ambahanon para sa inyo. I say welcome you all from the Bombo Music Festival, from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatislao. Someday, when I am king. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream in a different realm, my
no matches. I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. Our fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. One of my favorite songs from the Bumble Music Festival, Someday When I Am King, nagikan kay Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatusclao. Hello again and welcome sa inyo tanan mga kabombo. Sa sining hapon, we're excited nga maistorya ang aton diri nga winner and ma-ask kita permission if okay lang sa iya, no? I-reveal naton where he is right now and nagapasalamat kita sa iya, no? For the effort nga mangin kaupod man naton sa aton nga pag-interview sa iya sa sining hapon ang gitagaan nila sa tribute ang nag-birthday nila nga mother. So Mambo Omel, okay na kita. By the way, samtang wala pa kay ginakaayo pa ang screen para nga klaro kita, no, sa pag-istorya natin sa iya. Sa inyong mga istorya dira pwede man nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang kay Rob sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And watch out to those who nag-send sang ilang mga stories this week kag nabaton kag nabasa man naton this week, isa sa inyo ang malawagan as our winner para sa sininga semana. For the meantime, diri kita sa aton nga winner last week, si Grateful Subang. Hello sir, good afternoon gid sa imo. Okay, hindi natin siya mabatian. Sige, we'll make some adjustments. We will have the audio. No, liig lang ko, Bombo Omel. Kag happy kita, no, nga napingitaan paagi para nga mangin kaupod man naton ang iya nga iloy. Hello sir, can we try it again? Can we check your audio? Hello sir, good afternoon. Good afternoon, Tita Reg. Right. Sige, mabatayan ko na ikaw, sir. Welcome diri sa Wow, okay. Yeah. Bombo Radio. Nice seeing you. Nice to see you as well, Tita Reg. Kaga, ara man sa screen ng imong nga mother. Sir, is it okay kung ni-reveal naton ang inyong nga location? Sige po. Yeah, Okay. it's okay. Sige. Right now, dito sila sa Australia. Siya sa Brisbane, ang mother sa Sydney. Am I correct?
Yes, sir. Yes po. Hi, ma'am. Good afternoon. Welcome sa KLP. Hi. Good afternoon too. Good afternoon gid sa inyo. 2 hours advance ang oras dira sa inyo, no? So probably 3 mga hours. 3 hours. 3 hours. 2:25 diri kita subong, 3:45 mga dira ang oras subong. Yeah. Okay. Curious ako because you said mga avid listeners ka mo sa KLP. Paano nga natabo ina? Sa ako na Tita Red, si Mama and my sister ang nag-introduce sa akon sa KLP. So I listen sa trabaho. So pag panglingaw lang sa akon bala during work. Pero mom and my sister pamati na sila regularly kung may time. Wow, salamat yun. Nag-live stream man ka mo, sir? Opo. Okay, good. Pila gani ka mo ka mag-utod, Sir Grateful Subang? There's 3 of us po. Actually, I'm the eldest. And then my sister, and then a younger brother. Actually, there's 4 of us. Sang bata pa sila, our youngest, they're fraternal twins. So we have a twin, pero sadly, when they were 3, yung sister namin, ang babae, na napatay siya. So that was when they were 3. So 4 kami, pero 3 na lang, subong. So sorry to hear that. So you lost So- one sibling. Sa kay Mama. Opo. Mama, belated happy birthday. When exactly was your birthday and pila na ikaw subong? Oh, it's a big 75 in the region. And when was the birthday? Yep. There was the 28th of the 28. night. 28th of September. So belated happy Of birthday September. gid sa imo, ma'am. Thank Ano you, imo nga thank reaction, ma'am? Sa nabatian mo ang tribute para sa imong jubilee birthday sang imo nga kabataan, Oh, especially wow. nagikan sa kay Grateful Subang. No words to express. So super The- surprised? A big surprise. It's really big surprise. I did never expect Aha. na amo to matabo. I thought malakat lang kami. Aha. Kay in the beginning, they told me kung anong gusto ko. Mhm. And I said, gusto ko lang mag-holiday with my family. It's that I wanted most. Mhm. So, amo to, nahimo. And they did. I thought ma-holiday lang kami, but I did never expect na may amo to maabutan ko nga. It's overwhelming and So it was a big Ah, secret, gali. it Wala ka melts my whole nanugid. being. Aha, si Then, Grateful Subang, why ka nanugid kay mamo? wala. Bala niyo man ang detalya. Aha. Bala niyo man ang detail, Tita Reg. Pero some details gin kept namon sa iya para may surprise man. Aha. So ma'am, samtang nga nagapamati Oo. ka sa tribute nila sa imo, anong imo nga reaction? It melts my whole being in the region. Wow. There's no words to express. Mhm. Tulo man ang luwa, nagakiwi ang baba because it's a big surprise. So thank you very much. Okay, mangkoto naton si Subang mo ha. Kumusta si Mama bilang mother? Maayo man, nami man ang pagdako namon. I think mama stricto, may pagka-stricto, pero may pagka very loving man. I think sang nagadako kami, there was parang kuan siya balahaw, ginaatipanan kami, ginapaeskwela, ginapakigan, kung in trouble kami. Pero si Mama has always been loving. There's always lots of love and lots of care for us.
Ang daddy nyo is still around, no? Kaupod sila ni mama mo. Of course, yeah. Yes, he's around. So sa imo pag-obserbar, how is your mother as a wife? Oh, I think, mom, as they grow older, siguro there's a shift of anong parang role. Like, mom is more the aggressive one. Oh. Pero si Papang is now the quiet one. I think back in the younger days, there's more of a, Papa takes control sa mga kinanglanon sa mga balay. But Papa has always been, very practical kind of pagkatao. And Mama is like the typical heart of the family ba. Okay. So ma'am, updanay ka mo dira ni Pap Subong. Updanay ka mo sang husband mo da. How long na ka mga married? Ano tita, ano in the region? Siling ko updanay ka mo no sang imong husband dira. How long na ka mo nga married? Oh, we've been 44 years. Ay, wow. Being together. Wow, 44 Four strong years. Congratulations! Nakalabot ka mo sa Yes. mga kadugayon nga Thank tuig, you. no? That you are still together. And grateful Subang, you said isa ka retired teacher ang imong nga mother. Ma'am, kumusta man ang imong nga teaching Yes. career? Ano Inday? Kumusta man ang imong nga teaching career? Oh, I enjoyed that. I know that my job is Ilonggo halang mga. it's rewarding. Kanami nga trabaho. Wala ako nag-regret in the region. Nag-live ako sa akon nga post sa tong 1992. And amo to nga nag-migrate kami diri. But I'm still working when we left. Until Tapos now? pag abot diri, nagtrabaho naman ako liwat. Still as a teacher? Because, I switched into children's services. Where see. daw linya balasang early childhood. Okay. That's nice. So I've been working for 18 years for that. And nangin principal ikaw, ma'am, according kay Grateful Subang? That was back home. Sa diin? Sa diin? That was back home. Sa diin nga eskwelahan? I'm in South Cotabato. Sa South Cotabato. Coronadal. So nakastay ka mo dito, pero you said nga taga-Sara? Taga-Sara gid man ka mo, ma'am? Ako, Inday, wala gid ako sing may nadumduman. Pero ang siling ni tatay ko, natawa ko sa Lemery. Lemery. Tapos, Lemery, oo. Tapos, nag-eskwela ako sa Talisay. Sang akon nga grade 1. Dumduman ko pa akon maestra kag maestro. And then, pag grade 5 ko, ginpa-eskwela ako nila tatay sa Alibayog Elementary School. Ba, wala gid ako sing ideya kundi na nadapit karon. Ang Alibayog? Alibayog ko. Is that Pero still in ang akong Cotabato or dira diri gid na? Alibayog dira sa Iloilo. Okay. Sa Sara, Iloilo. Sa Sara. Sa Sara. Sa Sara, Iloilo. Mostly, ginadala ako, dira ako nag-grow up gid sa Sara. Ma'am, kumusta ang mga That's why childhood Sara, days Iloilo mo? nag-akon. Kumusta man ang mga Ano, childhood Inday? days mo? Was life easy? Yes. Was life comfortable? Or medyo mabudlay? Oh, I come from, to be honest, from a very disadvantaged family. Tigid ta nakapigado in the region. Hindi ko gid maano kung ano kabudlay. Pigado gid ang pangabuhi. Ang ako nanay kag tatay, si nanay ko housewife lang. Si tatay ko kung sinong may bakanti nga mga duta, amo nang iya ginaagsahan para makakaon kami kag mapaeskwela kami mabuhi kami isang ginagmay. So, Amo lang ma'am, na ako nadumduman. Oo. Paano ginpabakod sa mga kabudlay sa uma, no? Kay ti dito ka mga pangabuhi. Paano ikaw ginpabakod sa mga kabudlay nga ini for you to strive harder nga may malabutan ka man nga manami sa ulihi?
sang dito pa ako in the region, wala gid ako sing animo. Daw wala ako sing manadumdum. Basta amo lang ang nadumduman ko. Dili ako nakadumdum pagdala sa amon sang akon mga parents sa Mindanao. Sa Mindanao, nag-umpisa gid kami sa wala gid. Amo gyapon nga kapigaduhon nga daw halos ako maka-eskwela. O galing because siling ko mag-amo lang ako sini, hindi ako ma-eskwela gid ako kahit papano. So bisan wala ako balon, bisan wala ako uniforme, bisan wala ako gasiling gid ako nga ma-eskwela. Ako bahala ga pangharbis ako in the region nga maka may ara lang akong ibayad sa eskwelahan. So, Until nga naka-amat-amat kami. So full of struggles and very challenging man gali ma'am, no, ang imong growing up years. Grateful Subang, you said nga gina-describe sang isa sa mga utod sang imong mother, siya as their second mother. Paano? How come? I think from sa mga ginahambal sa amon, Tita Red, sa mga auntie ko, daw kus nagatrabaho si Lola kag si Lolo sa uma. So si mama lang kag mga bata nabilin sa balay. So siya being the eldest, siya ang nagaatipan sa ilay, siya nagapakaon sa ila, siya disiplina, siya ang paligo sa mga younger nga mga sister. Amo nang nabatian ko sa mga istorya sa mga auntie ko. So because ang lolo kag lola ko most of their time ara sa uma kay pigado man kag amula na ang ilang source of income. So si mama nabilin sa balay, siya na dito nagaatipan sa mga utod niya. I see. Mami, si True, madamo ka mo nga mag-ululutod? Pila ka mo tanan kabilog? Napulo kami in the region, napulo kami ako ang subang. So pareho ka mga duha nga subang. Oo. Duha ka subang sa family. So damo na collection mo sang subang, Tita Reg. Gani man, may subang man kita diri sa probinsya sang Iloilo. Ma'am, according sa imo nga anak, you are the type who would always reach out sa imo nga mga siblings. Galalapta ka mo subong, ma'am? Kay ti ikaw ara kada, ang mga kauturan mo, kumusta? How do you reach out to them? Sa subong nga panahon in the region, hindi mabudlay kay may ara naman kita nga social media. So, ma-reach out ko sila anytime. Kung kinanglan nila ako, nag-reach out ako sa ila sa masarangan ko lang. Wala ako, ang tanan ko nga mga utod, ma-reach out ko gid kung gustuhon ko. Ma'am, kompleto pa ka mo subong? Hindi na. May may ang isa namon kalalaki na pass away nga. Is sudden death. So siyam na lang kamo. 63 years old. Siyam na lang kami karon, no. That was last year na tabo in the region. All right. Tutusubang sa imong observation, paano si mama mo bilang utod? As an utod, I think mama is very conscious, mabuligon sa mga utod, na conscious, always reach out siya sa ila, try to communicate sa ila tanan kung may time. I think as an eldest as well, she tries to make sure nga, she still tries to pull them together ba? Ginaupod nila, she tries to upod doon tanan nga mga sister, even though even sa social media lang siguro. And from time to time, mom finds a way to mag-travel man sa Pilipinas para makita ang mga utod. That's very nice. Ma'am, according kay subang mo nagdalag ko lang kuno sila, wagid sila kabati nga nag-argue ka mo ni husband mo? Ano sikreto? Para hindi magbaisay, para hindi mag-away. Hindi man ako,
hindi man siguro normal ni kung wala kang naga-argue. Pero mag-argue kami. We are trying hindi kami mahalata. Hindi makita. Very hindi nila discreet. makita. Hindi kita ko gusto nga makita nila. May ara kami nga mga arguments, intelligent, pero hindi kita ko gusto nga makita sa mga bata ko. Nga, ma'am. Kung hindi ko gid madala, then I will tell them. Pero mga mga ano na lang, it's just like tapping sa lang ang mabatian nila po is not really the real thing. I see. Basta masarangan lang namon, ginakaya namon nga duha nga mag-asawa. Aha. So that's one of your secrets kung nga until now mabakod ang inyong nga pag-upod bilang mag-asawa. Grateful Subang, how are they as parents? Si Mom and They're Pop. great parents, Tita. Mom and Pop's the best. I think wala ako sang may masiling malain. I think they're always nga ara sila sa amon. They're supportive sila sa amon nga mga kinanglanon. They sa amon mga well-being, sang gamay ako, masakiton ako kayo, Tita Reg. So I don't remember any of it, pero si Mama ginasiling niya nga ginadalagan daw nila ako sa ospital para mabulong ako. So yeah, bata pa kami, we can already feel ang love nila bala sa amon. How they always took care of us. Kung ang mga siblings, mga auntie namon gusto kwaon kami because kami ang mga una nga mga nieces and nephew ba. So kung gusto nila kami kwaon, hindi nila kami makuha kay Mama is always very protective of us. I think it's because kami mga hindi masakiton kami. So hindi siya gusto nga mabutang kami sa mga malain nga wala sila nag-supervise. So I think sanggamay kami nabudlayan ng mga auntie namon spend time sa amon kay protected kami kayo sa amon ng mga parents. Kang nagdako na kami, ara lang gyapon sila. They set us well. They prepared. They nag-lay out sila sang foundation para sa amon so that nga in our adult life, when we have our own family, nga kuan kami where we are set for life ba na strong ang amon nga foundation for our own family. Okay, that's good to hear. Ma'am, may mga apo ka na? Pila ka bilog? 3 pa lang in the region. Kumusta ka naman? Amo ka na ka overprotective sa imo nga mga kabataan? How about sa imo nga mga apo? Pwede man o galing ay inday, malayo sila sa akon. Kasi ang mga bata ko, naglayo-layo na sila. Kung makakadto di sa balay, di super gid ang sa masarangan ko lang. Hindi man ko masiling nga I can give them everything, basta makaya ko lang, I have to. No matter what. But I'm sure well-loved ka gid sang imo nga mga apo, knowing you, nga ka very loving, ka very caring, base sa ginaistorya diri sa aton sang imo nga subang. Grateful Subang, is this the first time na gin-honor ninyo ang inyong nga mother in this manner? Tita Regine, in this manner siguro sa radio station, yes. First experience nga nakaamo siya sini. Yeah. Coming from you. So we did. Yes, ma'am. It's my amo man gid kasi I asked for nga being once na ako mag-75, so at least something that I can remember. Something that it was a milestone. Forever. It was a milestone, Tita Red. So, ginkuha namon, dako-dakoan man namon ang surprise. Kay bala namon nga nagapamati siya sa KLP. So I said, I'll reach out sa imo, kay Tita Red, and basi pa lang basahon ang letter namon. You are very and hindi man kami nag-expect nga madaog pa kami. So well, as I was saying, ma'am, way siguro kahibalo, no? Si Grateful Subang, 1 month
before sa imo birthday, though August pa lang, nagpabalo na di siya sa akon that he has a letter para sa imo. Kabalo ka na? No, like, sino na lang ako kabalo. Sino na lang ko okay. kabalo. I never know. Ay napalaan ko tungod sa mga people nga na-reach out niya, mga kutitsers ko, mga cousins ko nga I didn't even met them for 20 years. Na-reach out pa niya. So that's the thing that gives me a big surprise because and ang mga conversation namon, ang mga sa amon nga mga happenings nga as family, ang mga moments namon, I did never know nga it was all documented sa iya. So it's really something that I can say nga it melts my whole being in the region. From among your Tita Reg, children. I'm trying, ang gusto ko encourage sa Tita Reg nga magsulat ba? Gani. Kay, para makuha niya man, ma-inspire man ang mga tao. Yes. Ma-inspire ang mga tao, mga listeners dira. Kay kadamo sa istorya nga really inspiring ba ang iyang life as a child, kagang young student, and as a teacher, damo siya nga mga experiences nga na lambot niya bala nga I think will inspire sa anyone. So gusto ko, plus also she's getting older, so she needs to exercise her mind like Lola Emparing. Yes. Sikat na gid si Lola Amparing. Everyone knows Oh, her. yes. Sige, ma'am. Kadamo sa mga nagasulit nga nagapadala sa ilang mga istorya. You are also invited to do the same. Sige, ka-interesting sa aton nga ginaistoryahan, no? At 75, I'm sure you have a very special message sa inyong mother kung paano nga gin-touch niya ang inyong kabuhi. Istoryahan nato ni na, ha? Sa ating pagpanumbalik diri gihapon sa kahapon lamang program. Please, just stay there. Balikan ko kamo. Magabalikan kay LP pagkatapos lang gid sa pila kami importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu.
Ang highlight sa Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Diri sa kahapon lamang program, balikan taman si Grateful Subang, kagang iya nga mama. Gusto gali namon mabalaan, kumusta ang celebration over the weekend? What happened? Oh, wow. Oh, nice. We did a lot at Tita Reg. We hired a place. Nagrinta lang kami isang place for 3 days and 4 days, 3 nights. And then we went to the beach. We ate a lot. Nagkaon kami tang damo. So it's like all we did was eat. Did some sightseeing. We rented a boat so we can did some fishing and went to the beach. Kadamo, we did a lot, and then nagsimba on Sunday. Well, Together, great. yes. Ma'am, how Together did as a you family. enjoy? How much did you enjoy that celebration? Naging preparahan gid nila para sa imo. In the region, it's over the moon. Ang nabatyagan ko, it's over the moon. So Sobra, success sobra. gali, no? And then- Success. It's a success, yeah. It's a success. It's a big surprise and kaon lang. It's food everywhere. And ang amon timetable is so hectic. So we have no time to do it. Just, cut to here and Mayroon man time. May relaxing time man. Po night time lang magtulog. But most of all is we go here and there. So, bale. So balik ka mo ang nagkadto sa ilang lugar, Grateful Subang. Yeah, libre pa ako inday isang plane ticket. Ay, wow. So, yeah. Madamo ka mo, as in, can you say, nga naging kumpleto ang family? Kompleto, we are 10 all together. 10 kami. Kompleto tanan, Tita Reg. Yeah. So all my siblings and my sister's family, the apos, and the kids kami. Yeah. So Kompleto tanan. saan pa gani ka mo nag-migrate dira sa Australia? 1992. That was back in 92 at Tirajan. I see. When was the last time nga nakabisita ka mo liwat diri sa Pilipinas, especially diri sa Iloilo? Wala pa sa Iloilo, Tita Reg. Wala pa. Amo na ang amon nga bucket list. Wala. That's probably next in our... Never ka mo nga Wala. naka-bakasyon diri sa... Pero ano ang gina-consider ninyo nga place nyo gid diri sa Iloilo? May ara gid man or dito ka mo sa Cotabato? Sa Cotabato, Tita Reg. I see. Yeah. So, Yeah. ang place yaya sang imo nga mother is in Sara, that's in Iloilo. So wala pa ka mo ka pa Sara, wala pa ka mo ka pa Iloilo? Wala pa gid. Wala pa po, wala pa. Next namon nga plano. So let's hope na matigayon gid na, no? Let's pray for that. Mm. What do you miss Hopefully, most? Tita Reg, kung bless kami, bisitahan ka mo. Ay, sige. Dara. Sure. Yes. Oo. You would enjoy Iloilo. Anong pinaka na-miss ninyo diri sa Pilipinas? Ako, Tita Reg, ang batchoy. Imo ya, ma'am. yeah, ang na-miss ko ang mga friends ko at work, dira kag ang most of all ang ako nga family. All right. Although nga nagamit kami ba just in person amo nang ako na-miss. So, Grateful Subang, si Mama naman ang naging very grateful sa imo for preparing, no? Such a big surprise Very para much. sa iya nga it melted her heart, gid ko no. It melted her whole being. So, anong imo nga special message para kay Mama sa iya nga 75th birthday? I'm sure may nahamba ka na sa iya, but please share it with us. Sure. Look, sa akon lang ang message ko kay Mamang, we
we thank you sa imo nga pag-alaga sa amon nga mga bata. We thank you for inspiring us nga magdako nga nga maayo nga mga tao, for bringing God sa amon nga mga kabuhi, pag teaching us nga importante gid nga mga muyo kag make time para sa magsimba kag mag always be in touch with God sa amon nga mga pangabuhi kag buhay. Mang, salamat gid sa tanan nga nahimo mo sa amon. You're very strong, you're very inspiring, you're very supportive, ara ka gid sa amon all the time. You give us 100%, you don't take anything out. You give everything about you, your being, yourself, your resources. You willingly give it sa amon nga mga bata. And also ginahatag mo man the same sa mga friends kag especially sa imo mga family dira sa Pilipinas. So 75, I know a lot of 75 nga mga tao, pero you don't look 75. You're very active. You do a lot of work. So I honor you for being who you are, for being a loving mother, a devoted and faithful wife, and a wonderful and very loving and caring sister for your siblings. Continue to be who you are. We pray that you will be blessed and blessed with many more years, and blessed with a lot more love and gift and graces. So we love you, Mom, and we hope that you had a great time sa imong birthday. We've reached out to everyone that you know, and we hope that tanan sila nakahatag sang mensahe kag love sa imo nga 75 birthday. So salamat gid, Mang. We thank you for everything. Words hindi enough nga ma-express ang amon gratefulness sa imo nga pagkatao kag the way you love us and the way you love your apo and your family. So salamat gid, Ma'am. Damo nga salamat. Love you too. Yeah. Daw ako naman heart ang ma-melt ba? Ma'am, ano yung mo response? Well, to me, it's speechless. Actually, I have no words to say. It's too much to carry in the region. And, as they know, because siya, being kabataan ko is, I give them first before myself. Kaysa gamay pa sila inday, ang sakripisyo ko, labi na gina si Grateful Subang. Nagadalagan ako inday rin sa hospital, nga wala sinelas. Nagadalagan ako nga nagadaster na kay Blue na itom na siya since he started 4 months old monthly until nga nagdako siya, until nag-7 siya. Every month. So, ang sakripisyo, pero that doesn't matter to me. It's my children and I have to offer even ang whole being, ang life ko in the region, I will, for the sake of my children. I love them all and they are my universe. And they're just very proud of you, no? They're just very proud of me you. too. Oo. And hearing bala, We're no? proud of Mama. Yes, mabatian ko kamo bala nga duha, no? Only shows how beautiful you are as a family and how strong you are as a family. Thank you, Kanami Tita inyong Reg. relationship. And kabay nga, magalawig pa ina, Ma'am. We wish you good health. At 75, ano pa ang mga active nga mga ginapanghimo ni Mama? Naga-dancing kita, naga-panag-ob pa ta. I still do that. I can walk 12,000 steps if I can. Oh, Every day.
Aha, so wala payaga pala nakit ang mga buto-buto naton da. May ara man inday, pero you just have to deal it. Yung we are na iyang ini mo masakit man, pero kung pamatian mo ang sakit, I think kung kisa sa akon lang, I think it's just in your mind. Correct. It's all in the Ginatilawan ko lang. mind. Oo. It's just in your mind, no? Tilawan ko lang. Ginatilawan ko. Kung hindi mo kaya, then you stop it. If you can, still, you can. As long as you can do it. It's all in the mind, ma'am. You are right. I agree with you. I'm sure dira sa inyong lugar may mga little Filipino community man kamo dira, no? Kadamo. Damo, Tita Reg. Yeah. Okay, so hindi little, big. Oh. Ma'am, please, Yeah. sir, please tell them about Bombo Radio. Please tell them about KLP. And please, encourage I them will. na mag-join Always man, do, magpadala yes. ng letters, istorya, diri sa Kahapon Lamang program. Of course, we will, Tita Reg. And we started with Mama. Yes, and it started with Mama, yeah. Ma, hulaton ko imo stories diri ha. You tell us more about Grateful Subang. It's really nice talking to you both. Madamo gid nga salamat sa inyong nga oras and congratulations for having such a very beautiful and wonderful relationship. Nami gid nga family. Thank you. Halong ka mo dira. Thank you, Tita Reg. Yes. And salamat Oo. Gid, nga madamo. Salamat. Thank you Gid ha for telling me nga sukiid ka mo sang KLP. Kabay nga magadamo pa ang inyong nga numero dira sa Australia. Salamat and God bless Ay. you. Salamat. God bless you too. Yes. Thank you, Tita Reg. Thank you. There you have it, mga kabombong, aton nga winner kanami sa ilan, no? Ang mother and son si Grateful Subang kag si mama niya nga nag 75th birthday nga ginhatagan nila sang tribute through KLP nga nagsulat siya sang iya nga letter praising her and giving her all the loving words para sa iya nga mother kag kanami gid man, no? Spontaneous siya sa iya nga pag-describe sa aton how they are as a family kung paano ang ilang nga relationship. Salang mahambal ko. Sana all. Madami nga salamat sa inyo mga kabombo for your time. Way nakita sa nabilin nga oras. But let me just say thank you sa tanan-tanan, sa mga nag-listen sa aton, and especially thank you Gid sa mga nagapadala sang ilang mga istorya. Lola Amparing, as in, everybody knows you na Gid. Ay, Lola. Sige, damo na gid nakakilala sa kay Lola Amparing and very familiar sa iyang mga istorya diri sa aton. See, another one is going to also write her stories, hindi lang isa, kundi stories, para kuno nga ma-sharpen ang memory, hindi magka-Alzheimer's. Nga mo ginayang number 1 nga goal ni Lola Amparing. That's why she keeps on writing her stories diri sa Kahapon Lamang program. So again, salamat gid sa inyo tanan, especially sa ating mga letter senders para sa siningang semana, and we have our winner for this week to also win 1,000 pesos in cash kaangay man ni Grateful Subang. Congratulations! Wise ang liwan ang aton nga winner to win 1,000 pesos in cash. Hindi arrange man naton ang pag-interview naton sa iya. Nakita ko, may ginbilin siya diri nga iya nga cellphone number. So, pwede tagi siya nga makontakt. Ikaw, ina, ang aton nga winner para sa siningang semana, Toto Alex, sang Tobias, Fournier, Dao Antique. Again, our winner sa siningang semana, Toto Alex, sang Tobias, Fournier, Dao Antique. Mga kabombo, salamat gid. Balikay kita on Monday. So, enjoy your weekend. And don't forget to write your stories sa mga manugsugod dira, no? Kabay nga, you would be inspired. And by next week, ari na sa akon mga kamot ang inyong mga istorya. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Thank you very much.